lugar. Sa gobyerno, may ara man silang ikasarang nga ibulig man sa iban pagid nga mga apektado, hindi lang mga fisher folks, kundi mga pumuluyo nga yara bala sa malapit sa area, malapit sa naapektuhan sang oil spill. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 54 minutos makaligad ang las 4 sa aga. Antes naton padayunon ang ining aton diskusyon sa karon taanay linya ni Bombo Jomar Villa. May aksidente. Bombo Jomar, come in please. Bomboles na kita diri karon sa may barangay Tabukan sa distrito sa Mandurriago kung saan inti nagapabilin sa gihapon sa kilid sang dalan ang ining isa ka pribadong no nga salakyan matapos nga na-disgrasya diri sa may nasampit nga area. Sa subong ginahulat-hulat na ni karon ang ma-rescue diri agod nga mapa plastar ining salakyan kay ang sitwasyon sini although nga tiway man nagahamper no sa dalagan sang trapiko ining nasambit nga salakyan apurte sige hapon diri ini sa kilid no sang dalan kag mas mayo nga ti makuha ini perti hindi mangin ano man no, na maudlay mas man nagalabay diri kay may tendency ni kisa kun way bis mabantay diri may tendency nga ti masalakay no so iban nga salakyan no so sa subong nag-abot naman ning isa ni ka rescue diri agud nga mapabangon ining nasabit nga pribado no nga salakyan based diri sa pagpangusisa no sang radyo bali ang ining salakyan halin ini siya diri sa may area sa Pison Avenue diri below sa part diri sa dalan diversion nga lapos kun tani diri sa may Tabukan sa may Mandurriago nga diri lang way kadto sa Taytay Bobolens pero why na siya makalabot diri sa may stoplight no before ini sang stoplight diri sa may nasambit yang lugar no so amo ning sitwasyon diri nga kun lang taon naton nga ang atubang sang sining salakyan do nag atubang pabalik no do nag rotate pa bala posible nga ti matasig ang dalagan amo na nga nag-rotate pa ang salakyan tapos nagtakilid ini siya adres sa may kilid sang dalan o kun natumbagin mismo no ang ining salakyan adres sa may nasambit nga lugar. Based sa pagmusisa, nabungguan sini ang ining signage no nga nahamtang sa tunga sa dalan, posible mo to nga na-outbalance ini siya hasta nga ti natumba adres sa may kilid no sang dalan nga kun pakadto ikaw sa may Tabukan, adre na ini siya sa may left side no sang nasambit nga lugar. Nagayo ang driver nga di lang pag mention ang yesterday nga pangalan ti ginarespeto tama no ang ila sini nga desisyon diri Bobolens kag ginpamangkot naton ko bala ti may mga napilasan o kon may ara abi nga nadalahig pagit nga iban nga mga individual based sa initial information why man no sang abi may na bungguan o kon may naipit no sa sinisambit nga aksidente kag basi sa dugang karon na no makapakiangot kita sa may Mandurriago PNP sa dugang sinikaroon nga investigation. Anong klase salakyan ni Bombo Joms? Patindog na ini siya, Bombolens. Ari subong, makita mo din subong. Okay. Ara na. Oo. Nagtindog na kit. Ano ni siya salakyan, Bombo Jomar? Bag-o ni sa Suzuki Jimny. Okay. Four-wheel vehicle ni siya tapos dukin modified pa lang pang taas ang sining shock slalom kag ang ining sining ruweda no dagko ang sining ruweda unlike sa ibang mga salakyan yung makita naton po no Bombolens tapos ano na isa no isa isa lang kabilog ang yan ang sining masakyan sa likod bla. Kay tilipot lang ni siya mo. Andi ni siya ang ay bla sa iban salakyan ti mga malaba nga sa mga pick up pang trail bla no ang sining itsura adri karo sa may nasambit nga lugar. Di sanggit patindog na ini tamo nang itsura yo wasak ning windshield. Tapos ang side mirror guba man tapos ang kristalya sa may kilid wasak man Bombolens kag sa piyak man no sa magtimbagid nga bahin
sang pertahan ang na-damage bangod sa sining sa sining sambit karon niya nga disgrasya Bombolense. Pila ka bilog sila sa sulod sang salakyan, Bombo Jomar? Sir, pilas lang bilog sulod sa lakyan, sir? Isa lang. Ang driver isa lang? no? Isa lang ang driver, Okay. dire Bombolense. Di man hubog? Tindo ka sa ano man agastorya man. Kung nagkaroon naman man kunta sa may investigador kung anong investigation kay tinagayo diri nga hindi lang pag-mention ang pangalan kay ti so gin pandar kay gandar pa man. Timol na galing may mga damage lang ang itsura sini akon lang taon naton diri karon kag daw sakit ubos gid no ang isa nga windshield pero tiga no paman ga tapik paman diri sa may salakyan way man hambang do nag-separate o kung nagkala pud abi no sa sandalan kag makita ta diri ang gasgas no so posible amo ni ang igo sang isa nga kaha no sang lawas sa salakyan amo nang makita naton nga akurit na di ang dalan ang igo sang sining pag tumba no sa sining sambit niya nga salakyan ti ang ining signage no ati wasak to ang nabungguan sini kay hindi magli ni siya reflectorize Oo. nga signage do human ang blaster pulin ang ginbutang sa tunga sang dalan Bombolense iti for lens man ang dalan mo ati may tendency gid man no kung makiraw ang imo sinisuga tapos madasig ang pagpadalagan posible hindi mo man siya ma-recognize nga may signage gali no kay ti hindi sa reflectorize unlike kung reflectorize ti rayo pala makita mo na makabahar ikaw Bombolense sa sining nasambit niya nga salakyan abi no so amo na i-check tani dugay-dugay sa investigador sang Mandurriao PNP kay nagbalik pa to sa may opisina kag nakaistorya naman sila no sang driver kung ano ni kurong ang matabo kay may mga ginapresent naman to silang nga mga dokumento kag importante dra no why sang may naulamit pagit nga iba no kun na abi na dala sa ospital o kung anong tabo da based diri sa initial nga information Bombolense. Sige, Mar. So manam ang latest diri karon sa Barangay Tabukan sa distrito sa Mandurriao kay sato na lang headlines Bombolense. Sige. Ati pila ni karo ka mga sudasod naman nga sunog no kahapon nagluntad sa may syudad. Kadungan sa sining Parao Regatta nga pag-celebrar ti una sa may nabitasan na pas. Isa to ka fire grass o kun nga grass fire tapos sabay kung kaharo isa man to kapuluyan ang ginotupok sang kalayo. Kag saton sa follow-up report karon ang otoridad nagpahayag nga hindi alarming ang nagakatabo nga basag kotse sa may syudad sang Iloilo sa katapos ang otoridad ti pasangkad sigapon ang operasyon kag imbestigaran na kung sino ining mga suspect nga may kahimuan. Ang dugas sa karon nga detalye kay information bantayan sa kotse nga pagpanumbalik. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat, Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 3 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities, March 19 to 25, 2023. Sa ininga uli nga Sabado sang Marso, spend your evening sa Plazuela de Iloilo. Kagkamo ang pag-alingawon sa isa sa mga best pop bands sa Iloilo, ang Four Elements Band sa 2 ka oras nga musical presentation sa Concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 25. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-raffle sa mga suki isang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 26, Domingo, imbitado ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon ng regular Sunday Mass sa among petsa sa La Tolda alas 11 sang aga.
Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanabo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 10 minutos, makaligad ang las 5 sa aga. Sa aton nga mga kabombo, 8.5 million pesos nga total prizes nationwide ang pabuena mano para sa inyo sa Buena Mano Salvo Port 17 promo sang Star FM kag Bombo Radyo. Magdaog sang libo-libo nga papremyo adlaw-adlaw. Halin gid ina Lunes tubtob Biyernes kag bantayan man kada Sabado nga aton nga barangayan. Sa diin magapatigayon kita sang draw sa mismo barangay nga aton napilian. Tama lang gid ya kahapos nga magpasakop. Magbakal sa mga sponsors products kag tipunon ang proofs of purchase. Isulod sa puti nga sobre ang required nga proof of purchase kag sagwa sang sobre isulat ang name, address, signature, contact number, name of proof of purchase, week number, promo title kag i-care of sa Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog ang inyong nga entries sa malapit nga designated drop box center sa inyong nga lugar o kon mismo sa estasyon sang Bombo Radio o kon Star FM. Hindi lang sang isa, hindi man duha, 3, 4 o kon 5 ang pamaagi kag tsansa nga magdaog ikaw sa promo kay may ara kita sang 8 gid ka pamaagi agod nga magdaog ikaw sa promo sang Bombo Radio. Kada adlaw, Monday to Friday, may lawagon kita nga 3 ka mga winners sang tig 500 pesos nga cash kag transistor radio nga hindi fixed dial. Ang radyo may flashlight, may LED light, pwede sa kuryente, pwede pagid sa battery, rechargeable, kag may sticker pa sang Bombo Radio. Kada adlaw pagid Monday to Friday, may isa nga madaog sang aton nga special prize nga 500 pesos halin sa Silver Swan sa special draw ina nga hiwaton para sa mga entries sang Silver Swan ang gingamit nga proof of purchase. Sa daily winner nga makadala sang fixed dial radio, again, ang daily winner nga may dala nga fixed dial radio makabaton sang additional nga 500 pesos nga cash on top ina sang imo yang regular prize. Sa barangay draw naman kada Sabado, may 10 winners kita. May 8 winners kita sang 1,000 pesos each, kag 2 winners sang 500 pesos each para sa video kit challenge. Sa grand draw, may guaranteed prizes per area. Nga first prize, 15,000 pesos. Second prize, 10,000 pesos. Samtang sa third prize, may 5,000 pesos ikaw nga mabaton. Sa grand draw, may 4 pagid kita ka regional winners sang tag 50,000 pesos nga mahalin sa National Capital Region, sa Luzon, sa Visayas, kag mangin sa Mindanao. Sa grand draw, may 5 ka regional winners man sang tag 100,000 pesos sa additional prizes. Halin naman ini sa Silver Swan, sa National Capital Region, sa North Luzon, South Luzon,
Visayas kag Mindanao. Kag syempre sa aton nga grand draw may madaog sang grand prize nga 1 million pesos. So ang deadline sa paghulog sang entries kada Biyernes ina alas 6 gabi. Ang malawagan nga winner may 24 hours nga maklaim ang premyo. Kung hindi gani maklaim ang premyo, malawag ya sang bag-o nga winner. Sa aton nga barangayan, i-announce man namon kada semana ang barangay nga ti bisitahon kag hiwatan sang promo. Magapatigayon kita sang raffle draw. May araman sang video kit challenge sa covered court o kon gym sa aton venue kada Sabado. Ang aton nga draw gina-supervise gid ini sang Food and Drug Administration representative bangod ang promo sang Bombo Radio hindi hokus-pokus kag tanan nga winners diriya lehitimo. Ari ang mga product sponsors o kon proofs of purchase nga dapat ninyo tipunon. Surf laundry powder o kon laundry soap. 1 empty sachet of any size and variant. Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. 1 sticker or coupon bearing any or all Bombo promo title. Sa liwat, Orocan, 1 sticker or coupon bearing any all Bombo radio promo title. Bioderm germicidal soap o kon bath soap, 1 empty box or sachet in any size and variant. Sa liwat, Bioderm germicidal soap o kon bath soap, 1 empty box or sachet in any size and variant. Silver Swan soy sauce. Walang labis, walang kulang sa linamnam. Silver Swan soy sauce. 1 empty standard pouch or label. At least 3/4 whole of Silver Swan soy sauce. Mighty Mom antibacterial dishwashing liquid or dishwashing soap. 1 paper or sticker label or empty pouch in any size and variant. Our Florate Pawn Shop and Jewelry, the Diamond and Pearl House. 1 entry coupon, isa ka coupon na makuha sa kada 100 pesos nga worth of purchase o kon pond item. So mga kabombo, ano pang ginahulat mo? Magbakal na sa mga produkto para makatipon sang madamo nga proofs of purchase, maghimo kag maghulog sa sinako-sako nga mga entries kag mag-angkon sang tsansang magdaog sang dalagko nga premyo kay base ikaw na amangin masunod nga milyonaryo. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, just 7 minutos. Makaligad ang las 5 sa aga. Sa bahin sang National Irrigation Administration, kay ti possible, subong na nga simana, mag-umpisa sila kay tigin request actually sa mga punong barangay sa Banwa sang Dingle, Iloilo, nga nagaayo sila nga kung pwede bala makalabay ang mga pumuluyo sa ginaobra nga automated gate ang ining balang naga-open ka naga-close sa may bahin sang Moroboro Dam. Bangod nga ti para nga ti maiara sila sang ng option nga pwede dra sila makalabay asay labi nga ti maglabay sila dito sa may or sakay sila sa balsa. So pwede sila makalabay dira. Request ni mismo ni Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura sa bahin sa National Irrigation Administration kag wala man sang objection sa bahin sang ahensya. Possible nga ti i-considera ni nila nga between 5 to 8 in the morning kag 4:30 in the afternoon to 6 in the evening pahanugutan ang ining mga tao nga maglabay sa may nasambit nga automated gate sa ginaobra nga automated gate, unlike abi nga ti mga nagliligad to yung mga inadlaw hindi gid pwede abi makalabay dira the whole day, pero ti ini i-considera or ginakonsidera sa National Irrigation Administration nga pwede malabayan dira sa may area nga konsiderin tawag sini ang Monfort Bridge ginakayo dira sa may bahin sang Banwa sang Dingle. Padayon padara subong ginakayo kay ti nautod abi inamo sang nagligad nga tuig bangod sa sining paglaslas sang bagyo agaton, tapos ginsundan pagid sang bagyo paeng nga nag-usmod na gid, nautod na gid kag amo na subong ang ginatingwaan man sang construction company sang sining kontraktor ang AD Pendon Construction and Supply nga matapos-tapos kay ti pwerte na sila abi ka delayed mo.
malawig-lawig na nga nga mga tinion kag pila na ka bulan ang naglipas, ang naglampas ati pila pa lang ka porsyento ang natigayon nga makayo. Yari bala pamatian naton ang nangin pahayag ni Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura. Sa pagid, Bombolinchi is after lunch nagdiretso man ako sa NIA because nakabaton ako sang information kag request sa aton sa mga punong barangay kag officials man sa Municipality of Dingle nga nagayo sila nga makaagi man bala ang mga tao dira sa may ginaubra man bala mo sa nagdungan man ang pag-ubra sang automated nga gates opening and closing sang dam dira pala ginaubra ang iyang gates. So in principle no objection ang NIA pag momentong ako dugang man ako nag-speaker sa ilang nga base i-consider nila, and I'm thankful nga gina-consider sang NIA nga between 5 a.m. to 8 a.m. kag 4:30 sa hapon, 5 o'clock sa aga hasta alas 8 sa aga, and alas 4:30 sang hapon hasta alas 6, pahanugutan ang tao maglabay da. Okay. Unlike now nga hindi gid pwede the whole day. So, bangod sang madamo nga factors kag siyempre kita man nila ang sitwasyon, nakakagdapalabot naton sa ila. So, they're strongly considering allowing basta sa amula ng time. Pag nag-aayo sila nga kung pwede, padayunon ang suportar sa barangay, kag sang banwa nga mabutang gidira sa mga mga tao nga mag-facilitate sa pag-flow sang lakat sa mga tao, kag ma-avoid bala ang mga sometimes may mga kabataan base bala na yung mga selfie da o kung horse play at times mapauli sila, so para ma-prevent ang accident. Kag siguro kung may mga katigulangan dagaagi may dala sila ng mga bugat, mabuligan makatabok until sa piyak ka side. Nabatian si Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura. So una to nagkadto ang board member una nga pakigsugilanon sa Department of Public Works and Highways sa 2nd Engineering District. Nakaistorya una. Tapos tingin umid na lang sa nasambit nga board member ang pagpadulong sa may National Irrigation Administration agod nga ti istorya man ang ining kahintangan sang mga pumuluyo kay ti damo sa nagapalabot tabi mo sa mga pumuluyo bala, especially sa mga punong barangay. Syempre ang welfare man sa mga kabataan sang ining mga ining mga estudyante nga ti aga pa nagabugtaw para lang ti magpila agod nga makatabok sila dira kag kabay pa nga ti isabahin ani board member Distura nagsiling nga possible nga makabutang mandara ang kontraktor sang access road human sa road aggregates, pero ti ang ining pagbutang sang access road actually why niya nadala sa pondo mo kay ti iniya quick response fund buot sa lingon ang ining pondo halin sa Department of Public Works and Highways para sa pagkaayo sang taytay lang gidya lamang sa sining naguba bala nga taytay bangod sa epekto sang paglaslas sang duha ka mga bagyo sang nagligad nga tuig. Actually si Governor Defensor mangin si Iloilo 4th District Congressman Ferginil Beron nakakadto man na didto sa may nasambit nga lugar, sambit nga taytay sa may Montfort Bridge sa may banwa sang Dingle. Ari ang ginapakita naton sa aton nga Facebook Live ang ning pagpadulong ni Congressman Ferginil Beron sa may banwa sang Dingle. Pero ang ining mga photos nga iniya pagpadulong didto last ni siya after gini siya paglaslas ang bagyo Agaton. Ang last May ginlantaw dayon ang ining area ni Congressman Ferginil Beron. Kagti nagsulat man ini siya sa bahin sang Department of Public Works and Highways sa tuanay nga kung pwede mahatagan sang igtalupangod ang ining taytay kag gilayon nga ma-construct, which is nagresulta man
sa sining paghatag pagbid abi no kaginatag ang ining ang ining award sa bahin sang AD Pendon Construction and Supply ugaling kay ti amo lang ini perti tuma na ka-delayed ang pag-construct. Magluwas kay Congressman Fergenil Beron, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nagpadulong man na dito sa may area sa may Monfort Bridge area kay Governor Defensor last April 2022 after gini like for example April 12 yata ang naglaslas ang bagyo agaton pagka April 13 gilayon man nagpadulong ang gobernador dito sa may nasambit nga lugar ti sa duha ni ka mga opisyal ang gobernador mangin ang congressman sa pagpadulong nila dito sa may area ahay ang mayor sang Dingle way gid kaupod way gid kalantaw kun ano to sitwasyon sang ilang taytay basiga pulo pamati ilang kaglantaw-lantaw si mayor dira sang Banwa sang Dingle nahuya guro magwa kag magpakita sa publiko. Sige lang kay ti sa 2025 eleksyon naman dra naman pakita damol tsura ba. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 25 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Sa kirontaan ay linya ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jom, sa follow-up report, go ahead. Na tigayon naton nga mapakigangutan ang investigador sa traffic sa may Mandurriao PNP. Anya regarding sa natabo nga vehicular accident sa may Tabukan sa may nasabit nga distrito. Suno kay Police Staff Sergeant Jesse Cabial ang traffic investigator halin sa may Pison Avenue ang salakyan pakadtong tani diri sa may Tabukan no lapos diri sa may distrito sang Mulo. Unfortunately pag abot sa sambit nga lugar wala makita sa driver ang signage sa tunga sandalan. Rason nga naigo sa guma sini ang guma nga nabutang balas dalom sining signage nga mo ni nagserbe nga hindi matumba. So paglapak sina amutungan doon nag-anisi ang driver hasta nga natumba ini sa mahigad sang dalan. Nagalibot pa ang salakyan kay kunang taon naton nagatubang ini sa may Pison Avenue kung sa din ini siya halin. Suno kay Kabial way man sa may napilasan way man sa may gindala sa ospital. Ang only damage di ang ining salakyan nga wasak gid ang yes nga windshield. Kag based diri sa information nga i-settle ini sa driver no sa may PSTMO kay ti sila ni ang nagapang-install no sa mga signage sa tunga sandalan kung ano ang mangin matabo sa istoryahanay sa PSTMO kag sa bahin niya sa sining nasambit nga driver Bombolense. So no kay Kapial nagapanimaho sa makulubog ilimnon ang driver sa ini sila ang nagresponde sa may nasambit nga lugar. Si Police Staff Sergeant Jesse Cabial sa may interview diri sa Bombo Radio. Natabo ini kagina mga takna alas 3 sa media sa kagahon. Dira sa may tabukan na Mandurriao. While ang ining Suzuki Jimny naga-traversing from Pison Avenue padulong tani ni tabukan na intersection. Sa nga nagdabot ini sa may tubangan eskwelahan na tapakan niya ni ang do may signage na blang may guma. Okay. Nga amo to nga nagkos nga nagtakingking ang iyang salakyan kag nagatumba. Oo. Baldo nag-rotate pa sir? Oo, nag-rotate ang iyang siguro kay 4x4 siya. Oo. Samtang tiyog yan mo to nga do naglisok. Ay, sige. So, hubog yung driver? Nakapanimaw tang ina siya sa makalubog may Oo. So ano kuno ang balya wala makita tong guma? Wala ya matulupang dan kaya ang sa unahan niya lang amo ang yan. Oo. Ang kita. Ang signage to hindi to reflectorize no? Ang una is do hindi sa pangod sa ikaduha mo ang reflectorize. Oo. So ang una mo tong mugaan niya? Oo, mo tong una. Natapakan niya. Oo. Way man sa napilasa no na hospital? Way man way man sila pilas, wala man sila. So balang matabo na way naman sang settlement way naman sang sa kay lamang katuan niya lang siguro to ang sa may PSTMO para itong signage to.
Okay. Sa man to kasi. Ito yung guba, ito mo no? Oo, nadabot eh. Yung the rest, siya na bala ko paano ito pa-repair eh. Ang iya sa lakyan eh. Anong damage, sir? Right portion sa iyang salakyan. Oo. Kaya nag-amog itong nagtikilid mo, nagdapat sa simento, no? Dapak simento. Sige. Na batian si Police Staff Sergeant Jesse Cabial. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo nga salamat, Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 29 minutos, makaligad ang las 5 sa aga. Sa aton nga mga kabombo, ang aton nga mga drop boxes ang Buena Mano Salvo ara sa may nagkalain-lain nga mga kabanuhanan dari sa may probinsya sang Iloilo. Sa bahin sang poblasyon Leganes, Iloilo, ara dira sa may Farmacia Fortuna, may drop box kita dira. Pwede nyo dira ihulog ang inyo tagsa ka mga entries para nga ti makapasakop kamo sa Buena Mano Salvo Part 17 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Magluwas no sa may bahin sang banwa sang Leganes, may ara man kita dira sa may Zaraga Public Market sa Biliran Poultry Supply, Halandoni Street, sa may nasambit nga banwa sa may Zaraga, Iloilo. Pwede nyo man dira nga makahulog sa mga taga Zaraga, malapit dira sa inyong nga lugar, ihulog lang inyong nga mga entries. Magluwas dira, may ara pagkikita nga drop box sa may banwa sang Dumangas, Iloilo. Sa Nits Bakery, Aurora Street, Dumangas, Iloilo. Magluwasin na, draman sa may bahin sang Barotac Nuevo, Iloilo Public Market, sa may Bidurias Mini Mart. So sa mga taga Barotac Nuevo, hindi na kamuya magpadulong pa sa banwa abi sang Zaraga para nga maghulog kay mas ginpalapit pagid sa inyo ang ato nya nga drop box. Sa liwat sa Barotac Nuevo sa may Bidurias Mini Mart sa may Barotac Nuevo Iloilo Public Market. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 31 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Chekiron taanay ang linya sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Mauna kita sa bahin sang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning, Bacolod. Naka-mute siguro. Sige, balik-balikan ta lang si Bomboan sa hindi lamang madugay ang linya sa Bombo Radio. Ilog Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Captain Thursley Castillo, ang hepe ged mismo sang Ilog Municipal Station na naman yang gadgad kundi nagkaradakpan na ning mga 15 ka mga persona ni more or less kay nagahampang tumbo. Susway na si platan sang ni Police Captain Castillo ngang isa gali sa tatlo niya nga ginauyatan nga dinadakpan niya ning tatlo tapos ang iban ti ara man sa mga kaupdanan niya kay ti anom sila. May ara to gali kutsilyo, suway siya balayang ginbuno kay nagbato sa ila ti pagbuno amo na naigo ya sa may pila sa siko, may pila sa lawas, may pila sa paa ining hepe ni sa sang Ilog Municipal Police Station. So amo nang rason kun nga ang siya ang amo nang rason kun nga ang ginpalukpan niya ni ang mga gintiro niya na lang ang mga nadakpan niya. So ang isa patay gid, amo ni siya si Abonjo Ridoble, patay, isa ka mangunguma. And then ang iya yang utod John Mark Ridoble pilason man. No, so duha sila ti supposedly ang stepson patani ni Abonjo mabulig man o galing ti why naman ginapunggan abe siya. So amo nang natabo sining ginpatigayon nga raid dito sa may Ilog Municipal Police Station. And then sa dugang panamon diri nga balita sa syudad sang Kabankalan, may duha nga nagkalalumos nga mga minor de edad. Naligo sa suba, supposedly upod ang mga girikanan halin sa eskwelahan. So ining duha ka mga minor de edad nag-ayo abi nga sa 5 sila tanan nga nagayo sa ilang mga girikanan nga manaog sa ginasakyan nila iya
halin sa eskwelahan manaog sa suba sa may barangay Urong sa siyudad sa Kabankalan ti pagpaligo nila kakusog gali sa current sang tubig. So sa lima ning duha gid ka mga minor de edad amo ning nagkalalumos kag nadulaan gid iya sang kabuhi. Samtang ang ining isa ka persona nga taga syudad man sa sang Kabankalan dead on arrival sa mag-abot iya sa hospital kay natirohan. Subong ti ginalighot pa ni sang kapulisan sa syudad sa Kabankalan kung sino ni ang nagtirog kay Raymond Perocho, 46 anyos pa lang ni, pero nadulaan siya sang kabuhi. Tiway pa ni mahibaluan kung sino iya ang sospetsado. Amo ni so far, mga balita namon, driya sa may syudad sa Bacolod, kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome ka good morning man, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, mga dalagkuan manamon nga mga balita diri sa amon nga may kabugusan nga Banwa sang Kalibo, Isla sang Boracay kag probinsya sang Aklan. Good news para sa tanan nga mga gusto nga magbisita, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa Isla sang Boracay kay mangin padali na sang amon diri nga provincial government ang ining pagbayad bala sa terminal fee kay pwede ka na magbayad sa sining provincial communications technology para mas mangin masulhay kag less hassle ang ini nga pagkadto sa sini nga mga turista, mga bakasyonista sa Isla sang Boracay. Timing man gani ini, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas kay gina-expectar sa mga masunod nga mga inadlaw kag next month ang ini nga pagbuhos sang mga madamong nga turista kay man gani ang ini nga malawig-lawig nga pagbakasyon sa bulan sang Abril kay Holy Week kag may extension pa nga 1 day sa araw ng Kagitingan. Kay kung magbayad ka diri Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang terminal fee bao gahaba pang ini nga pila. Subong manami na less hassle kag dire-diretso na ang imo to nga pagkadto sa Boracay. Actually amat-amat naman na gani nila nga gina-estudyuhan ang ini nga mga madamo to nga mga requirements, mga requisitos kung nagakadto sa Isla sang Boracay. Sa dugang pagidnamon nga mga balita man diri sa amon ba ang amon man diri nga 5 ka mga atleta nga mga aklanon puspusa naman ang ila to nga ginapatigayon nga training inil nga 5 aklanon qualified na gid sila, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga magakumpit para sa Southeast Asian Games nga pagapatigayonon sa bulan sang Mayo dito sa may bahin sang Cambodia. Ginpayag ni Miss Hana May Ibutnante, iniman world champion man sa hampang penchak sila at nga naka-isolation training naman na sila. Isa ka 1 week pa lang sila dito sa may bahin sang Lipa, Batangas kag ang goal gid nila tong makauli to sang mga medalya para sa Pilipinas. Kay kung madumduman Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sang nagtaliwan to nga Southeast Asian Games nga ginpatigayon sa Vietnam ang pinakaunang nagdala sang kadalagan gold medal sa Pilipinas. Kung nadumduman ninyo to, si Francine Padios nga taga probinsya sang Aklan sa hampang mangyapon nga penchak silata. Kaupod mangyapon ta si Francine Padios no pa nga naga preparar kag naga-training dito sa Lipa, Batangas kay ini sila 5, si Misana May Ibutnande, si Francine Padios kag 3 nga iban pang aklanon nga atleta qualified na gid maghampang sa SEA Games. Sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon nga may probinsya sang Aklan, matapos to nagpadala sang sulat ang amon nga mayor sa Banwa sang Makato kay Mayor Ramon Anselmo Legaspi III sa amon diri nga talatapan
sang DPWH ini gani matapos nga ang ini nga circumferential road nga nagakonektar sa Banwasang Makato kag Banwasang Leso wala matapos kag ginapahayag may apat tanan ka mga motorista ang ini nga nagka-aksidente. Ang isa to gani binawian gid sang hulam niya nga kabuhi matapos nga ang inibala nga outer lane sa nasambitan nga circumferential road wala matapos kag wala to natalupangdan sang sini nga motorista nga wala to natapos tay lumumpat gidto ang iya nga ginasakyan nga motor didto sa kanal kag binawian gid sang hulam nga kabuhi. Right after to Bombolinsi nga nag-request kag nagreklamo man gani ang pamilya sa DPWH ginbutangan to nila sang mga early warning devices kay magluwas wala early warning devices madulom pagid ang ini nga nasambitan nga area. Actually may street light siya before ang ini nga utod nga karsada pero pag abot dito sa may utod nga karsada madulom-dulom na geda kag alang-alang ang nasambitan nga area te amo na gani ang request man sa amon nga Makato sa LGU Makato nga hatagan aksyon kay ang ini nga lugar ang ini nga barangay ang ini nga kalsada nahamtang sa barangay Kalangkang sa Banwasang Makato te balaan man naton nga diri pagapatigayunon didto sa Kalangkang Sports Complex pagapatigayunon ang ini nga Web Raamit. Amo ni so far mga dalagkuan namon nga mga balita diri sa amon nga may Banwasang Kalibo, Isla sang Boracay kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Ninyo, Bombo Radio Kalibo. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, mayang aga Bombo Radio Western Visayas. Sa ngamon diri ang mga balita syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Pride gid naton nga mga Pinoy diri sa aton sining pungsod nga mapasidunggan ang aton dito nga utod, no? Especially diri sa amon sa Capiz, ang Capiznon dito nga si Engineer Leonester Diestro, isa ka Capiznon engineer nga ginpasidunggan dito sa The Filipino Times sa bilang isa sa top performing o kon top Filipino Engineers and Architects Summit Awards dito sa may United Arab Emirates kon sa UAE. Kag sunod gani diri kay Engineer Diestro nga 19 na katuig dito sa may bahin sa nga abroad nga nagatrabaho bilang inhenyero, mabudlay man para sa iya nga ti mapalayo sa iya nga pamilya o galing kay ti ko may handom kabala tanan ina masarangan mo kun ginaopda mo gid lang sang pagpangamuyo kag syempre pag ti makasa. Kag nibaluan bala ninyo Bombo Radio Western Visayas nga tinangin presidente ni siya sa ila organisasyon bilang mga engineers dito sa may United Arab Emirates. Kag after sadto no ang UAE nga mga Filipino engineers nagabaton sang award sa tong 2021 hindi mo maasi-asi no mo nagwala subong kadungan sang pag-celebrate man sa gihapon naton sa bulan sang Marso sang National Women's Month ang aton nga mga babayi no nga ginapahayag bala nga hindi lang kita basta babayi kundi babayi kita nga dito sa bagwa sang pungsod padayon nga nagapakita man sang abilidad especially pag ginambal nga sa patag sang engineering ti nagapangibabaw man kita nga mga kababainahan. And wala sang diskriminasyon dito sa iban nga mga lahi sunod diri sa kay Engineer Diestro. Kag iya mensahe sa mga mga engineer bala mga baguhanon nga mga engineer nga ti mabudlay man tuod sa umpisa nga especially kung wala sang project pero hibaluon no ang kaugalingon kilalahon ang kaugalingon kag dira magplano dapat bilang engineer damo sang plano kay para nga kun hindi mag-successful ang plan A may ara nga plan B hasta sa plan Z hasta nga maabot mo gid ang handom nga hindi gid maguntat. Sa dugang namon diri nga balita no ang amon diri nga kapizdahan nga pagahiwaton sa April 13 tubtob gid sa May 1 no mahaba-haba ini nga kapizdahan
nagliligad yung mga tinuig, mga ano lang, mga 2 to 3 days lang, no? Pero subong, medyo malawig na gid, no? Ang activities, mga nakalinyada nga mga schedule of activities, ang ginpagwa na sa ngamon diri nga Capiz Tourism and Cultural Affairs. Kung sa diin gani kadamo sa mga aktibidad kung pwede ka mo makabisita diri from April 13 tubtob gid sa May 1 2023 sa amon diri nga kapizdahan kay may ipabugal man diri ang amon sa nga probinsya pagabot sa mga aktibidad nga makilala man ang amon diri nga probinsya sang Capiz. Kadamo may ara sa mga ginapayag diri nga mga lutong kapisnon, mga luto diri sa amon, mga ano gid bala ma-showcase gid ang mga talento diri sa amon sa Capiz, may mga folk dance, may mga kiteboarding and windsurfing camp, kadamo pa gid mga ara sa mga jiu-jitsu, mga street party, mga binayli sa kalye, kadamo kag ang ining ginahulato-lato nga ginapahayagan ni sa gid sa May 1 ang pagahiwaton ining tawag siniyo ining pyro musical show nga sa gid sa May 1 sa katapusan gid sa sining nasambitan nga Kapizdahan 2023. Kag sa amon diri nga police reports may ari diri nga madanlog dakpo nga individual dito sa may bahin sa Banwa sang Ibisan nga kung sa diin ganiti kapilagid ginplanuhan sa amon diri mga katapos sang kapulisan nga dakpon pinagi sa baybas galing kay Dido ka danlog gid sining kay Andresito Pinongkos nga residente sa barangay Kabugaw sa Banwa sang Ibisan pero dakpan dito pinagi sa drug buy-bust operation sa barangay Maluklok Sur sa among Banwa. Nakuhaan si Pinongkos sang anom ka sa sang ginapatihan nga shabu nga may ara ini sang balor nga 170,000 pesos. Gingamitan ini sang 4,500 pesos nga drug buy-bust money kay nakuha man siyang cellphone kag badja nga motorsiklo. Ginpayag diri ni Police Lieutenant Ray Jason Jimeno, ang hepe sang Ibisan Municipal Police Station nga ining si Pinongkos na ibaluan nga nagakuha or supply pa sang illegal nga droga sa mga kaiping man nga banwa diri sa amon sini nga probinsya sang Capiz. Di sa karon nagapabili ni siya sa karsal sa Ibisan Municipal Police Station kag natalanan nga pasakaan sang kaso nga paglapat sa Republic Act number 9165 o kon ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Amo ni so far ang mga balita diri sa amon nga syudad sang Rojas sa Bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa Mondria sa mga nagapanguna nga balita temporaryo nga ginpatinir anay sa Halandon Memorial Elementary School ang pilaya ka mga residente nga apektado dari sang sunog nga nagluntad sa may barangay Rizal, Apuzur, Iloilo City sang Damlaglang. Actually subong nga Marso madamo-damo na yang mga sunog ang nagluntad dari sa amon sa may syudad sang Iloilo. Dari pa lang daan sa Lapuz, pila na ka mga barangay dari ang naapektuhan kung sa diin ang barangay Lapuz sa Norte na sunog man dari. Tapos ang barangay Halandoni State may ara man nagluntad man ang sunog sa Philippine Foremost Milling Corporation ang isa ka porsyon man to sang bodega nila na sunog man. Tapos dari naman sa bahin sa barangay Rizal, Lapuz Norte nasunog man. So pila ka mga pumuluyo nagatinir anay sa may nasambit nga eskwelahan samtang tisubong man nga si mana lantawa nga magahatag sang cash assistance or financial aid ang bahin sa City Social Welfare and Development Office sa sining mga naapektuhan sang sunog. Samtang kahapon nga adlaw Bombo Radio Western Visayas ginbida man dariho ang ining mahagpok kag mananam nga mga lechon sa Lechon Festival kadungan sang 2023 Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival. Walo ni ka mga lechon Bombo Radio Western Visayas ang ginpasakop sa nasambit nga contest kag natilawan iniya syempre libre nga ginpanghatag sa mga pumuluyo. Di syempre may ara sang nagkampiyon, may ara man sa nakabaton sa mga minor prizes kag may ara man sang consolation prize para sa mga nagpartisipar sa sining contest. Nangin madinalagon dari Bombo Radio Western Visayas ang ining ginpatigayon nga 50th
Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival ang pinaka dumaan nga traditional craft event sa Asia kag largest sailing event dariya sa may Pilipinas. Kag sa iban pa namon dari nga mga balita sa bahin sa Antique sa Kaluya, nagdangat na dari Bombo Radio Western Visayas sa 4 million pesos ang iling balor sang kahalitan nga tuga sang oil spill sa seaweed industry sa may Kaluya, Antique. Mangin ganito sa may Oriental Mindoro ga panawagan to yang ilang nga local chief executive nga kon mahimo sa bahin abi sa mga concerned agencies or sa sining ship owner sa nga motor tanker Princess Empress nga mahatagan sang alternative programs ang ini mga manog pangisda nga apektado kag ang iban pagidi nga mga pumuluyo nga apektado sa nga oil spill. Ket apektado ang palangabuyan plus apektado pagid ang turismo ti especially subong abi nga Holy Week pipilaya ka mga dumuluong mga local tourists kag foreign tourists magakadto gina diri sa Pilipinas agod nga ti kalabanan makadto gina sa beach maligo swimming abi o galing kay ti paano pa kita makaganar abi ni sang dako kon ang mga haluson mga baybay ta diri apektado sang oil spill man bomboan. Correct na Bombo Lindsay. Grabe man niya ang Oriental Mindoro nakalabot sa Antique. Ang ginakangawan pa ganito makalabot to sa Palawan kay bagabal pagid kaya nga Palawan ining man di bala isa na sa mga tourist destination man naton. So dapat ano ang sabdon gid ni sang MT Princess Empress nga ni Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas kay kadako sang halit nga natuga niya imaginable nga maglabot ya sa Antique, bala Bombo Lindsay? Amo gani ti domino effect na nimuti sa Kalibo ayhan Bombo ninyo. Kumusta yang baybayon? Bao, subong Bombo Lindsay, so far wala pa man diri na monitor kaming oil spill, no? Diri sa amon diri nga baybayon kay balam naton diri nga part sa may northern Paday. Of course, ang Banwa sang Buruanga may mga coastal areas man didto, Malay, Ibahay, Nabas. So far wala pa man nga na-monitor ang amon diri nga mga otoridad kay man ginpahayag man sang amon nga Philippine Coast Guard kung hindi hindi magbaylo ang huyop sang hangin. Bombo Lindsay, hindi man gid kami maapektuhan diri. Pero syempre initially sa Boracay to namon ang pilato ka mga residente sa isla sang Boracay naghimo na gani to sila mga improvised nga mga oil spill boom para mas early, mas temprano o in kaso gid man nga makakadto ang ini nga oil spill sa kadagatan sang Banwa sang Malay sa Boracay, mayara na sila nga mga precautionary measures. Bombo Lindsay. Ati maayo gid kun amo sina. Pero daraya sa Rojas sa may Capiz abi Bomborita kay may mga baybayon man dara sa inyo. Kumusta ya? Way man nya may nalabot dara abi nga oil halin abi sa Oriental Mindoro Bomborita. Sa pagpakigangot naman sa kay Senior Chief Petty Officer Arnel Nisula, ang Deputy for Operations diri sa amon nga Philippine Coast Guard Capiz, nga actually wala man nila blagin lauman nga magalabot pa na sa Kaluya Antique ining oil spill sa Oriental Mindoro. Pero amo na gani way gid gindahom-dahom ina. Pero kung hindi magbaylo man ang hangin, ang huyop ang direksyon bala sang hangin, hindi man na diri makalabot man samon sa Capiz. Pero still nagmeeting sila sa Philippine Coast Guard sang ila man nga patigayonon nga mga tikang kun way gid ginalauman bala nga way man tani ginapangayo naton nga maglapta pagid ining oil spill kag magbag-o ang direksyon sang hangin. Pero pangamuyo lang nga ti hindi na magalapta pa ining oil spill dito kag madula na sa madali nga panahon Bombo Lindsay. Amo gid. Kabay pa nga ti hindi na ya madalahig pang iban nga mga lugar, especially nga ti lapit na lang nga daan ng summer, kalabanan sa mga dumuluong nga mapadulong gini diri sa Pilipinas. Agod nga ti magpangita man sang ila tagsa ka mga tourist destination, ti kalabanan sa mga dumuluong daan nga kadto ginaya sa mga beach, agod nga swimming. Sige lang, ala na ginang ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo madamo. Gid nga salamat, Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Sa liwat, ako si Bombo Lindsay. Ermitan nyo ba para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Batuan ang climate change
Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agod nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agod mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Para sa Bombo Philippines, ang daming punto lasay sa aga ka. Bombo mayong aga, welcome sa Bombo Recent Views Morning Edition sa mga adlaw sang Lunes, Marso 22,023. Sa mga headlines, top story of the day, House Speaker Martin Romualdez nagpaandam nga ipapreso ang mga resource persons nga nagabinutig kag hindi magkoopera sa investigasyon sa Kamara sa hoarding sang agricultural products. Sa balita lokal highlights, ang Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival 2023 nangin madinalagon, samtang ang Letson Festival gindugukan man. Sa balita nasional, Negros Oriental Representative Arnie Teves wala sang bati-bati kung magapauli da sa Pilipinas kadungan sa deadline nga ginhatag sa iya sang Kamara subong adlaw. Sa luwasang pungsod, arrest warrant nga ginpagawa sang International Criminal Court bato kay Russian President Vladimir Putin, ginapahayag hindi big deal, ginakadlawan lang sang Russians. Sa balita espesyal, isa ka mister daw gintakloban sang langit marapos na diskubrihan nga utod niya ang babae nga anong katuig na niya nga ginapuyo bilang asawa. Sa balita sa negosyo grupo, sa mga negosyante nagpandam nga mapilitan ang micro and small enterprises nga magpasaka sa preso kung magbuhin sang ila trabahador kung magpasar ang Kongreso sang lai para sa 750 pesos nga wage hike. Sa hinampang, Christian Sanhonagers ang barangay Hinebra top contender para sa best player of the conference sa Philippine Basketball Association Governor's Cup. Kag sa balita sa entertainment, tiglawas ang Pilipinas ginkoronahan bilang Mr. Universe Tourism 2023. Oras sa Bombo 2 minutos, makiligad sa lasay sa agang detalye sa mga balita bantayan, makiligad lang ay importante nga mga pahanumdom. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo.
I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung Para sa Bombo, 3 minutos makirigan sa alas 6 sa agrega pamatigaw sa Bombo News and Views Morning Edison. Sa detalye sa mga balita top story of the day, nagpaandam na si House Speaker Martin Romualdez nga ipapreso ang mga resource persons nga mga butig kag hindi mag-ooperar sa investigasyon sa Kamara may kang tanan sa ginapahayag holdings ng agricultural products. Buwas Martes natala na nga mag-resume ang increase ng House Committee on Agriculture and Food may kang tanan sa holding kag nagapanglakaak nga preso sang sini nga mga produkto. Suno sa House Speaker kinahanglan nga panubuon ang preso sang Bombay kag papaso na ang mga kartel sa labing madali nga tion. Pananglitan may baluan suno kay Romualdez nga exploitative kag abusive nga mga individual kag business owners sa likod sa mga kartel. Patod nga presuhan ang ilang nga tupan. Matandaan nga ginlift sa mga miyembro ng Kamara sang Damlaglang ang citation for contempt batok sa 3 ka mga opisyal sang Argo International Forwarders Incorporated. Apisar, una sila nagpamalibad nga magkooperar sa investigasyon. Sang ulihi, nagpasalig sila sa panel nga magkooperar na sa Kamara kag magpasa sa mga dokumento nga makabulig agud maisablisar ang price manipulation sa Bombay kag mag-provide sang lead agud matubod ang leader sang mga kartel. Nag-isumaan sang warning si Romualdez sa mga nagatrabaho sa gobyerno apang kahimbon sa mga kartel. Sunod sa House Speaker, hindi makalusot sa committee ang sinuman sa gobyerno nga nagabulig sa sining mga holders bagod makabig man silang nga guilty sa pagsupred sang ordinaryo nga mga Pilipino. 5 minutos makirigad sa alas 6 sa aga. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Ibalon ta subong ang pinakauling lakat sang panahon sa syudad kag probinsya sang Iloilo direkta sa aton nga Bombo Weather Center. Malamig nga agas no mga bombo, bumbuhayan bombo sa balita kita diri sa panahon ang northeast monsoon subong nagaapekto sa extreme northern Luzon. Sa Iloilo City, magalumon sa Iloilo City amuman sa pila ka banwa sa probinsya sang Iloilo. Magalumon man sa probinsya sang Guimaras ang kalalawran naman patungan sang Iloilo City kay Guimaras so kun Iloilo State ang makanay tubtob kasarangan. Sa subong mga kabombo, normal ang tanan nga biyahe sa kayang pandagat via Iloilo City, Guimaras and vice versa. Amuman ang biyahe sa kayang pandagat via Iloilo City, Bacolod City and vice versa. Padulong kita sa probinsya sang Antique, magalumo naman sa probinsya sang Antique ang baybayon sa nasambit nga probinsya ang Makanay, tubtob kasarangan. Sa Visayas kita, Iloilo City, 4% chance sa magulan. 18 kilometers per hour kabasgon sang hangin. 23 degrees Celsius ang pinakanubo kag 32 degrees Celsius man pinakataas nga temperatura. Kadto kita mga kabombo, Rojas City, magulugal umon 4% chance sa magulan. 13 kilometers per hour kabasgon sang hangin. 24 degrees Celsius ang pinakanubo kag 29 degrees Celsius man pinakataas nga temperatura. Kadto kita Luzon, National Capital Region, magalumon 2% chance sa magulan. 22 degrees Celsius ang pinakanubo kag 34 degrees Celsius man pinakataas nga temperatura. Vigan City, magulugal umon, 2% chance sa magulan. 5 kilometers per hour kabasgon sang hangin. 24 degrees Celsius ang pinakanubo kag 31 degrees Celsius man pinakataas nga temperatura. General Santos City kita, magulugal umon, 12% chance sa magulan. 5 kilometers per hour kabasgon sang hangin. 24 degrees Celsius ang pinakanubo kag 35 degrees Celsius man pinakataas nga temperatura. Cagayan de Oro City, magulugal umon, 3% chance sa magulan. 3 kilometers per hour kabasgon sang hangin. 24 degrees Celsius ang pinakanubo kag 32 degrees Celsius man pinakataas nga temperatura. Mga kabombo, ang adlaw nagbutlak sa 6 minutos antes ng alas 6 subong aga kag magatunod naman nini 1 minuto makaligad ang alas 6 karon sa gabi. Mga kabombo, alin kamo sa probinsya sang Iloilo, padulong kamo dire sa maya Iloilo City, magdagon-dagon na kamo, magbugtaw kada subong aga agod hindi kamo malate sa trabaho kaga magbalon kamo sa nga payo ko na jacket bangod ginalauman nga may pagpanaliti sa Iloilo City. Nagikan sa Bombo Weather Center ni si Bombo Cristiano Echanova Losada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 9 minutos
minutos na nakaligad sa alas 6 subong nga aga nangin madinalagon ang ginpatigayon nga ika-50 nga Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival, ang pinakadumaan nga traditional craft event sa bilog nga asa kag largest sailing event sa Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radio kay Miss Joyce Clavecillas, Executive Director sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, iyagin pahayag nga wala sang aksidente o kun disgrasya nga natabo sa mga tagpalasakop sa mga event. Dugang pa niya ang ini nga kahiwatan ang nagpanumdom sa mga Ilonggo sang importansya sang pag-amlig sa mga baybayon nga nangin pala nga buhian sang iban kag ang mga pumuluyo ang nagsaliga sa maritime industry. Nagapasalamat man ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated sa tanan nga nagbulig agod matigayon ang madinalagon nga festival sa mga tuig kag sang nagligad nga 50 ka tuig. Nagalaom ang natungdan nga sa masunod pa nga tuig mas madamo pa ang magapasakop sa mga event. They're very grateful with the outcome of Iloilo Parao Regatta Festival 2023. Wala sang natabo nga mga aksidente or disgrasya sa aton nga mga Parao boats. We are very grateful with the support and the time nga ginhatag man sa aton sa mga bisita naton and sa tanan nga mga stakeholders, mga corporate partners naton, halin sa city government, provincial government, ang aton nga mga partner agencies, organizations, nga naghatag sang ilang nga time, resources, para lang matigayon ang nagkalain-lain naton nga mga events. So again, we are very thankful sa inyo tanan in behalf of IFFI. Nagapasalamat gid kami and nakita man nato no nga grabe ang enthusiasm sang aton nga mga pumuluyo subong tungod nga 3 years nga wala kita sang face-to-face nga Parao Regatta Festival. That is why ginabalik kinapon ang pagpasalamat sa tanan no. Si Miss Joyce Clavecillas ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Samtang yari naman ang mga nagdaog sa mga events ng 50th Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival. Sa slalom race competition, sa Category A, daog ang Kokoy. Category B, Kiss 2. Sa Category C naman, yara ang Ashley. Para naman sa Parao Regatta Sailing Competition, sa Category A, Arlene Kamangay Leganes. Sa Category B naman, Kiss 2 sang Parara Norte, Tigbawan. Category C, daog ang Team Ashley sang Sambiray, Malay, Aklan. Samtang sa Pintalayag Competition, daog ang Zofan. Sa Pinta Tawa Competition, Nievas. Lighted Parao naman, daog ang entry number 5 by Angelo Indenso. Samtang sa Lechon Festival naman nga gindugukan sa mga tumalanaw kahapon, daog ang Angels Lechon. 11 minutos makinig sa alas 6 sa aga sa iban pang mga balita. Nagdangat sa 4 million pesos ang balot ng kalitan nga tugas ng oil spill sa seaweed industry sa Kaluya, Antique. Ang apektado nga mga barangay among Tinugbok, Liwagaw kag Semerara. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Remy Aparing, Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6, agin pahayag nga sa tion nga mag-contain na ang oil spill sa Oriental Mindoro. Malayo naman ang posibilidad nga madugangan pang balor sa kahalitan sa probinsya sa Antique. Sunod kay Aparing, nagkuha na sang sample ang ahensya agad mapaidalom sa analysis kag may baluan kung mahimo na liwat nga makapangisda sa lugar. Nagpadala naman sang bulig ang ahensya para sa mga apektado nga seaweed growers. Dugangan pa sang bulig nga ginhatag na sang local government unit. Naka-major industry na ito sa Kaluya is seaweed. But so far, based on our monitoring, as of March 7, ang damage to seaweed growers and gillneters, fishers of using gillnets. There are 73 fishers and seaweed growers, wherein estimated cost of damage is around 4 million. That's in the 3 barangays, no? Sa may Tinugbok, sa Liwago, and sa Simirara. Sa Subong, ang status na-contain naman, why natukunog sa Megailig na oil pa sa Kaluya as per report. Kag-clear up na sila and they are consolidating sa mga nag-collected na oil for disposal. Nabalikan si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6 Director Remy Apari. Makapila na ka beses nga ginpatawag sang sangguniang bayan sang Dingle, Iloilo
ang AD Pendon Construction and Supply Incorporated ngamong kontraktor sang wala paghapon natapos nga construction sang Montfort Bridge sa Dingle, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Dingle, Iloilo Vice Mayor Kindel M. Villanueva, iyagin pahayag nga sa nakita nila nga mahinay ang pagtrabaho sa nga mga kontraktor, gilayon na ini nga ginpatawag. Nagpromesa ang kontraktor nga matapos ang pagkayo sang taytay sa masunod nga bulan. Apang makaligad ang pila ka bulan, nakita sa mga opisyal nga ginabanta 20% pagid lamang ang natapos sa dapat 50% na nga completion. Diri ka ginpatawag nila liwat ang kontraktor. Upod na ang 2nd Engineering District sa Department of Public Works and Highways Region 6 kag didto na hibaloan nga hindi malabot sang kontraktor ang deadline nga Abril 2023. Bangod sini, liwat nga nagpromesa ang kontraktor nga matapos ini sa Agosto sa bunga tuig. Sang Nobyembre, sang nagligad nga tuig, nag-issue na sang notice ang ahensya sa contractor nga may 6.72% nga negative slippage. Kag sang Enero sa bunga tuig, liwat nga nag-issue sang notice ang ahensya bangod nga nagdangat na sa 23.45% ang slippage. Naibaloan nga nautod ang taytay bangod sang Bagyo Agaton sang nagligad nga tuig. Kag makaligad ang pila ka bulan, gilayon ang aginkay o samtang nga ginakaayo ini, naguba na gid ang taytay kasunod sang paglaslas sang Bagyo Paeng. Ang atrasado nga pagkaayo sa nga mga taytay nagresulta sang dako nga huol sa mga pumuluyo, rason nga nagabalsa na gid lamang pati ang mga estudyante agud nga makatabok. Actually, ginpatawag na namon ang contractor at the same time ang DPWH for the second time. Kay ang first to na nga ipatawag namon kay tungod nga daw na bagalan kami bala na hinayan kami kay ilang nga obra. So nag-promise sila sadto sang first namon nga pagpatawag nga matapos siya by April. However, pag kita namon nga daw laway pa so hindi pagid masyado nga ilang nga obra, ipatawag namon liwat sila sang last last 2 weeks ago. And then, ako, sang DPWH nga supposedly tani by April o matapos na. Pero presently, supposedly tani man, 50% na ang natapos. O galing, according sa DPWH, daw 29% lang. Si Vice Mayor Kindel M. Villanueva sang Banwasang Dingle, Iloilo. 15 minutos makinigan sa alas 6 aga sa iban pa nga mga balita gin kalipay sang Barangay Veterans Village Iloilo City proper nangin madinalagon nga paglunsar sang ay project o kun ay barangay project sa lugar. Ini matapos nga napilian ini bilang pilot barangay sa gintukod nga proyekto ni First Lady Liza Araneta Marcos. Naibaluan nga kabahin ang ay barangay project sa idalom sang Ulikid Foundation sang First Lady nga isa ka social development program sa mga Filipino. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay John Eric David, agin pahayag nga tinutoy sang proyekto ang mga pasanyogon ng kaboy sa mga pumulyo pinagi sa pagpatukod sa mga solar hybrid system, internet connectivity kag health program sa barangay. Nalakip man sa mga programa sang proyekto ang libre nga access sa edukasyon sa elementarya kag sa mga tigulang. Sano kay David nakabulig ang nangin diskusyon kaupan ng grupo sang First Lady kung sa nakitaan sa mga ini ang padulungan sang proyekto. Samtang ginatagman sang grupo sang First Lady nga ang pondo nga gingamit diri hanaghalin sa bulsa sang private sector kag hindi iya sang gobyerno. Nalipay mangani ko no doon na overwhelm kita kay kitang napili nga pilot barangay no sang grupo sini initungod man sang pag-discuss namon pag-present naton sang project program nabilin sa aton magimbuligan kita damo nagbulig sini especially no ang aton First Lady ang grupo niya sang time pag-discuss namon nakita nila ang kundin pakadto. Namarian si punong barangay John Eric David. 17 minutos na nakaligad sa alas 6, nagpangibabaw sa elementary level ang distrito sang Lapa sa giniwat nga Iloilo City School Sports Council Meet 2023. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Aurelio Sorongon, principal sang La Paz 2 Elementary School, iyagin pahayag nga nakuha sang distrito sang La Paz ang 8 ka gold, 3 ka silver kag 2 ka mga bronze medals sa nagkalain-lain nga sport events. Suno kay Sorongon, tuman ang pagpasalamat
nagpasalamat sini sa mga nagbulig kondisyon sa mga student athletes agud mangin madinalag-on ang mga ini sa tagsaka sporting event. Samtang nakuha naman sa Iloilo City National High School ang overall ranking sa secondary level kung sa diin nakuha sini ang 9 ka mga gold, 7 ka silver kag 7 ka mga gold medals. Naibaluan nga mayara sang 32 ka mga sporting events nga ginalakipan sang napulo ka mga distrito kag mga eskwelahan sa elementary level kag Jesse size naman sa secondary level. So far daw sila man ni hapon ng mga grade pa lang sila mga grade 3 so na mga grade 6 na. So sige la practice. So I would like to commend the Iloilo City Sports Academy kay maski nag-pandemic kita ang skill sa mga bata daw na-improve man gihapon. So comment ko gid si Kap Pahungko nga especially sa Iloilo City Sports Academy nga ang skill kag na-improve pagid ng mga kabataan. Si Mr. Aurelio Sorongon, principal sa La Paz 2 Elementary School. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 18 minutos, makiligad sa alas 6 sa aga. Sa iban pang mga impormasyon, mahimo nga mabalikan ng management sa isa ka establishmento sa tiyon nga mapamatudaan nga wala sang krimen nga nahimo ang isa ka shopper nga ginakusaran nga nangawat. Ini may kang tanan sa natabo sa aktor nga si Marco Neri nga nasalaan nga ng shoplift sa isa ka supermarket. Parapos nagbakal ini sang deodorant kag ginpagwa ang isa ka deodorant nga halin sa iya nga bag. Pagsano kay Neri ginpagwa niyang deodorant halin sa iya bag agud lantawon ang brand kung pareho ini sa iya nga ginbakal. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Rudy Verhunco, iya ginpahayag nga kung nagapati ang isa ka shopper nga wala ini sang sala, mahimo sa nga mag-request ang closed circuit television footage. Kung makita sa footage nga wala ini sang sala, kinamatarong sa akusado nga mabuyan siya sa management. Apang sunod kay Attorney Hungko, kung hindi gid pagpanugutan ang isa ka akusado nga ma-release, mahimo nga maging liable ang private individual o kunang management sang slight illegal detention. Pahayag sang natungdan, mas maayo pagid kung mag-request ang assistance sa abogado ang ginakusaran. Magunasalaan kag nahuyan ang isa ka tawo mahimo man sa makapasaka sa kaso nga oral defamation kag maltreatment by deed batok sa private individual o kun sa management. Suggest they should be mindful sa ilang mga security measures ang pag-enforce ang ilang measures para malikawan man bala ang mga misunderstandings kay kung may misunderstandings it will lead to a civil or criminal liability sa ulihimo. So mas nami na nga dapat mong mindful sila sa pag-enforce ang ila security measure So dapat they should be sure nga may crime nga na-commit. Kaya tikon wala, good life, mabalikan siya, which is amo na natabo, nabalikan. Gito ang ang nag-akusa nga nangawat ko. Kaya hindi man sa gali sure gali kami na-commit na crime. Nabariyan ang pagpaatag ni Attorney Rudy Verhunco. Sa dugang pa nga impormasyon makaapekto sa development sang speech kag language skills sang isa ka bata kung mayara ini sang diferensya sa palamatin-ana. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Jeneline Magno, isa kay ear, nose, and throat specialist, iyagin pahayag nga kung mas temprano pa nga ma-identify kag ma-manage ang hearing loss, maging effective communicator ang isa ka bata. Common nga rason mo ang viral infection nga nagaapekto sa palamatin-an sang bata nga yara sa sulod sang tiyan sang iya nga iloy. Kadamaan sa hearing losses ang matumod pinaagi sa newborn hearing screening nga ginaobra 24 oras pagkatapos nga mabunag ang bata. Suno kay Dr. Magno, kung ang bata ang nagaedad sang 2 ka tuig, dapat nga kompleto na ang iya nga mabatian. Mas maayo pahayag sang doktor nga kada tuig ipaidalom sa test liwat ang bata sa sulod sang 3 ka tuig agud nga ma-monitor kung may diferensya ang iya palamatin-an o kung wala. Ang ginapahanugyan ko sa tanan nga mga nanay kag sa tanan nga soon to be nanay nga nagabusong nga we should be aware nga sa tanan nga hospital subong may ginatawag kita nga newborn hearing screening. It is already a Republic Act 9709 in which nga ang gina-target na sang gobyerno ang tanan nga bata nga natawo diri sa Pilipinas, be it foreigner or not, should undergo
newborn hearing screening, and that because of the importance ng hearing, that is one also of the requirement, no, magkuha ikaw sang license to operate sang isa ka hospital. Si Dr. Jeneline Magno. Oras sa Bombo 22 minutos, makrigad sa alas 6 iban pag mga balita, bantayan, makrigad lang, importante nga mga pahanumdo. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo. 25 minutos na makrigad sa alas 6 para ikaw ang nagpamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa iban pang mga balita, lauman nga wala sang landong si Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. nga ipakita sa Pilipinas sa mga adlaw nga deadline nga ginatag sang Kamara agod mag-report na siya sa iya trabaho. Matandaan nga naghatag si House Speaker Martin Romualdez ang petsa nga Marso 20 agod magpauli na si Teves sa Pilipinas halin sa luwas ng pungsod. Suno sa legal counsel ni Teves nga si Attorney Ferdinand Topaso, nakabaton sila sang correspondence nga kinahanglan magpakita si Teves sa House Speaker's Office sa Marso 20 kag ipatag iya pag-absent apisar nga expired na ang iya travel authority sang nagligad pa nga Marso 9. Apang suno sa iya duda sa kung magkapauli ang mabalita bangod sa security concern. Nibalawan nga si Teves ang gintudlo sa isa sa mga suspect sa Digamo assassination nga mo mastermind sa pagpapatay kay Governor Roel Digamo sang Marso 4. Sa Marso 22 na talana naman ang masunod nga preliminary investigation sa criminal complaints nga gin-file sa Criminal Investigation and Detection Group bato kay Teves kangod sa pagkumpiska sa illegal firearms and explosives halin sa iya mga propiedad may kangtanan sa ginapahayag kahilabdanan sini sa murder sang 2019. Una na nga nagpahayag ang legal team ni Teves nga luyag man sini magpauli sa pungsod apang hindi mahimo bangon sa kangawa sa iya kaugalingon nga seguridad. Sa iban pa nga balita national, nagpasalig si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga padayunon sang iya administrasyon ang wala natapos nga mga infrastructure projects sang nagligad nga administrasyon. Kung balikan ginaprubahan sa national government ang 194 ka high-impact infrastructure projects, balor 9 trillion pesos kag 70 diri ang naduso na sa nagligad pa nga administrasyon. Sunod naman kay Marcos, kung basehan lang ang mga proyekto sang tion ni former President Rodrigo Duterte, luyag hatagan ni Duterte sang improvement ang digital connectivity, ang flood control, irigasyon, water supply, health, power kag energy infrastructure. Ang National Economic and Development Authority ang nag-adjust naman sa guidelines para sa joint venture programs agod mahimo nga more attractive sa investors ang pungsod Pilipinas.
Sa 194 projects na nasa listahan ng NEDA, 123 projects ang inisyatibo ng ating administrasyon. Samantalang ang ibang mga proyekto naman ay nasimulan na noong patapos ng termino ni PRRD. Bakit kailangan ituloy ang mga infrastructure project ng nakaraang administrasyon? Meron tayo kuminsan na ugali dito sa Pilipinas at sa ibang lugar din na kapag nagbago ang administrasyon, ang pag-iisip ay lahat ng nakaraan na ginawa ng dating administrasyon ay tinitigil dahil sinasabi walang magandang nangyari. Ay hindi naman tama yun. Kung maganda naman ang proyekto, ba't di natin itutuloy? Hindi yan ang pag-iisip na magdadala sa atin sa isang bagong Pilipinas. Kung masusi naman ang pag-aaral at talagang may pakinabang, dapat talagang ituloy. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oras sa Bombo 28 minutos, makinig sa alas 6 sa agasaylo kita sa Balita International. Hindi big deal sa mga Russians ang pagpagawa sa International Criminal Court ng arrest warrant bato kay Russian President Vladimir Putin bangod ginaaligar nga responsable ni sa war crimes sa Ukraine. Sunod kay Bombo Juan Paulo Prado, International Correspondent Director sa Moscow, Russia, yagin pahay daw kaangay nga ginakadlawan lang sang iban ang arrest warrant bangod kaangay lang ini sa ginaiso sa iban nga pungsod nga wala man nagatupa. Sunod kay Prado, nagapati ang mga Russians nga dapat mayara sa investigasyon nga ginapatigayon ang International Criminal Court nga nagasiling kag nagapamatuod nga mayara sa kilabtanan si Putin sa natabo sa Ukraine. Nabalawaan nga wala man ginakilala sa Moscow ang jurisdiksyon sa International Criminal Court. Isa ka posisyon nga gin-reaffirm ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov sinilang semana. Sa totoo lang, hindi nila pinapansin yung arrest warrant and natatawa lang sila sa warrant because of the same things that happened in the past with other countries. So we've all known that the US has admitted to for example the recent bombing of the Nord Stream pipeline. It's a very controversial issue and Nabaligan ng kamansang report ni Bomba International Correspondent Juan Paulo Prado, Direkta sa Russia. Sa katapusan ng balita sa luwas ng pungsod, patay ang Jesse size katawo kasunod sang magnitude 6.8 nga linog nga nagtayod sa southern Ecuador kag sa pila ka bahin sang Peru. Sunod sa United States Geological Survey, nag-igo ang linog malapit sa southern town sang Balao kag masobra 65 kilometros ang kadalumon. Sandig naman sa General Secretariat of Communication of the Presidency of Ecuador, 381 ka mga tawo ang injured bangod sa mga pagtayog. Ini ang pinakamabaskog nga linog sa Ecuador halin sang 2016. Sang 700 ka mga tawo ang napatay kag 1,000 ang napilasan. Oras sa Bombo 30 minutos. Makiligad sa rasa isiban pang mga balita. Bantayan, makiligad lang ang importante nga mga pahanumdom. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man ang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area kung ma-expose sa adlaw. Nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agod maangkon ang masanyo kay kaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. 32 minutos makiligad sa alas 6. Nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa ibang pangamagang balita, sa ilo kita sa Balita Espesyal. Kadamo na sa istorya sa pagigugma nga pinagtagpo pero di tinadhana. Kung ikaw maka-experience sa sini, patod nga daw babalis ka ng imo kalibutan. Kaangay sa sining isa kalalaki nga hindi halos makapati sa iya bago na diskubrihan nga ang babae nga anong katuig na niya nga asawa utod gali niya. Ini man ang iloy sa iya duha ka kabataan. Ginpaatag sa lalaki nga ginadoptar lamang sa 2 ka minutos matapos ginbunag sang iya biological mother apang wala nasasang o kung sa iya biological mother apang wala sa sang ihibalo sa iya biological parents samtang saang nagdako. Natukibarang tanan sa nagpaidalom sa medical procedures bangod kinahanglan niya nga i-check kung mahimo sa makadonate sa kidney sa iya nagamasakit nga asawa. Sunod sa panaysayon sa lalaki, nag-check sila sa mga himata sa misis apang wala sang match o kung wala sang viable donor. Apisa nagaduwa kung pwede sa makadonate, nagpa-check gihapon sa doktor agud may baloan kung match siya sa iya asawa. Nagrekomendar ang doktor sang dugang nga examinations para sa information from the Human Leukocyte Antigen Tissue Test results. Nakitaan sa resulta ang abnormally high match percentage. Rason nga tanan sila ang nakibot man kag naglibog ang ulo. Ginpaatag sang doktor nga bangod sa pagpasa sang deoxyribonucleic acid information sa mga henerasyon. Posible nga ang parents kag children na mangin 50% match samtang ang mag-utod naman ang posible nga mag-0 tubtob 100% match. Diri kag amat-amat nga nagsanag nga utod niya ang babae nga anong katuig na niya nga nakaupod bilang iya nga asawa. Halos gintakluban sang langit ang pamatsag sang lalaki kag wala tuon naman nga advice ang ginahatag sa mga tawo ilabi na bangod wala man ini sang nakitaan nga sala sa ilang nga pamilya antes na tukiban nga mag-utod sila nga mag-asawa. 25 minutos na antes ang alas 7 subong nga aga sa ilunata sa balita naton sa negosyo. Bombo Business News. Nagpandam ang Employers Confederation of the Philippines nga mapilitan ang micro and small enterprises nga magpasaka sa presyo sa mga balaklon o kung magbuhin sang ilang nga trabahador kung magpasar ang Kongreso sang layi para sa 750 pesos nga wage hike. Sunod sa presidente sang grupo nga si Sergio Ortiz Luis, 90% gid sa mga enterprises sa pungsod ang makabig nga micro, samtang ang 8% naman natuon sa small businesses. Kung puwersahon ini nga mga negosyo nga magpasaka sang sweldo suno kay Luis, ipa sa Manila ini sa market o kung kakasan ang ilang nga workforce. Patod, sunod sa grupo nga ang dalag ko lamang ang mga negosyante ang maka-afford sang wage hike. Naibaluan nga gin-file sang minority block ang House Bill number 7568 nga nagaduso sang wage increase nga 750 pesos para sa tanan nga private sector workers. Lakip na diri ang nagatrabaho sa special economic zones, sa free ports kag sa agricultural sector. Ini nga hagna ang baliskad sa abiso anay sang economic managers nga una na nagpaandam nga kun iduso gid ang wage increase, maapektuhan diri ang competitiveness sang Pilipinas. Samtang sa iban pa naton nga balita sa negosyo, atensyon na sa aton nga mga motorista mayara sang ginalauman nga pagnubo sa presyo sang gatong subong nga semana. Ang diesel ginalauman maganubo sang 1 peso 190 centavos sa kada litro, samtang ang gasoline posible magnubo sang 1 peso 118 centavos sa kada litro. Subong na nga Lunes natala na nga i-anunsyo ang final price adjustment gani magtutok diri sa Bombo Radio Iloilo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa ato na nga reference rate, 54 pesos and 71 centavos ang baylo sang US dollar, 40 pesos and 84 centavos ang Singapore dollar, 7 pesos ang Hong Kong dollar, 58 pesos and 35 centavos ang euro, 14 pesos and 64 centavos ang Saudi Riyal, kag 66 pesos and 59 centavos ang British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Sa presyo naman sang gatong, diri kita sa may distrito sang Mandurriao. Sa Shell, 62 pesos and 30 centavos ang diesel, 65 pesos and 25 centavos ang regular gasoline, 66 pesos and 15 centavos ang premium gasoline. Sa Petro naman, 61 pesos ang diesel, 64 pesos and 45 centavos ang regular gasoline, 65 pesos and 35 centavos ang premium gasoline. Katapusan na sa Caltex, 61 pesos ang diesel, 64 pesos and 45 centavos ang regular gasoline, samtang 65 pesos and 35 centavos ang premium gasoline. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Oras sa Bombo 38 minutos, makinig sa alas 6 sa aga. Sa hinampang kita nagapanguna si Christian Stan Hodinger ang Barangay Ginebra sa contenders para sa Best Player of the Conference sa Philippine Basketball Association Governor's Cup. Sa statistics tally nga gin-release ang liga sa katapusan sa eliminations, nakatipon din isang 42.8 statistical points, pagkatapos ang solid numbers nga 22.9 points, 10.2 rebounds kag 6 assists sa ka mga hampang. Ang 30 anyos nga Filipino-German star amo nangin main option ng Kings matapos ang injury nga naangko ni Japet Aguilar. Nagasunod sa iya sa Best Player of the Conference race amo si CJ Perez nga may 39.3 statistical points kag Junmar Fajardo nga may 37.6 points. Nagtabog naman sa ika-11 nga pwesto si Scottie Thompson nga among reigning most valuable player kag Best Player of the Conference winner sang Commissioner's Cup. Samtang sa Best Import race naman, leading candidate si Ronde Hollis Jefferson sang Talk and Text nga may 59.0 statistical points. 21 minutos antes ang alas 7, balita na sa entertainment. Nagpangibabaw ang tiglawas ng Pilipinas nga si Eric Leonard Vaser sa Mr. Universe Tourism 2023 pageant nga ginhiwat sa Bali, Indonesia. Si Eric amo ang grand winner sang Ginoong Pilipinas 2019 nga among rason kung nga nga siya ang nagtiglawas sa Pilipinas sa amo nga international pageant. Isa siya ka licensed private pilot kag property manager. Nagtuon sang psychology sa Silliman University sa Dumaguete City kag isa man ka model sa Cebu. Bangod sa iya nga kadalagaan, siya nasubong ang nagauyat sang ika-4 nga titulo sang amo nga international competition para sa mga lalaki. First runner-up naman ang tiglawas ng Vietnam kag second runner-up ang Spain. Yaring kabahin sang winning answer sang tiglawas ng Pilipinas. All right, Mr. Philippines, what could you do to improve the tourism industry in your country? Thank you so much for that question. When staying here in Bali, I learned so many things. After being home for so long in my beautiful country, the Philippines, I've learned that there are ways to promote tourism more than what we have to offer. For example, here in Bali, we're hosting the Mr. Universe Tourism 2023 together with the help of the tourism officials of Indonesia. And that's something that we can bring to the Philippines. We have to understand that the help of foreigners, the help of tourists can help promote the Philippines in so many ways. It can help the economy, it can help the people, and it can help the country as a whole. So if there's one thing that I would do to help promote tourism in my country is to follow the footsteps of successful tourist destinations such as the beautiful island, the island of gods, the island of 1,000 temples, Bali. Ang winning answers ng tiglawas ng Pilipinas si Eric Leonard Vaser nga amo ang newly crowned Mr. Universe Tourism. Oras sa Bombo! 41 minutos, makinig sa alas 6 sa aga. Nabatian mo ang kapugusan ng pagparagad sa Bombo Recent Views Morning edisyon sa mga adlaw sa Lunes, Marso 20, 2023. Sa Bombo News Analysis, may tigulo, mga kapulisan, masaligan pa yan. Kami mo naging newscaster. Bombo G sa Padios. Ang Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio
Bombo! PNP o kon Philippine National Police ginporma agud serbihan kag proteksyonan ang mga katawhan. Ini ang ila ginsumpaan matapos magdesisyon nga pilion ini nga propesyon. Mga kinagamo kag kinagubot sa palibot ginabalighot agud ang kalinong kag katawhay sa kabarangayan maangkon sang mga katawhan. Kun ini kuntani ila himuon sila pasalamatan kag padayon nga suportahan sa sining pinasahi nila nga buluhaton. Sining karon lamang madamo ang mga reklamo nga ginplastar sa mga pumuluyo sa Negros Occidental. Wala inigintagaan sang importansya sang mga pulisya kay basako sila sa pagpraktis sa kaadlawan ni Congressman Arnie Teves. May ara sila nga production number nga gintagana sa amo nga programa bangod sini nga hitabo wala sila sang panahon agud ang mga reklamo solbaron. Sa pihak nga bahin ang kampo ni Kong Teves nagreklamo man kontra sa kapulisan. Sang ila gin-search ang puloy-an ni Congressman, ini ang pahayag sang iya ni Kong Teves nga abogado sa katauhan ni Attorney Topacio. Gani abiyan, masaligan pabalan naton ang mga kapulisan sa ila kahimuan. Kanugon, sila ang taga-protekta sa aton, sila pa ang mga salawayon. Ini nga panghuna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Wilson Oriemo Legada, retired college professor sang Odyongan, Badyangan, Iloilo. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kon magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kon tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang sunod sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sa pihak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi... Ang Oras Philippine Standard Time, 9 minutos antes mag alas 7 saga.
Welcome sa Bombo Report Second Edition. Upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Adlaw kita subong sang Lunes, petsa 20 na sa bulan sang Marso tuig 2023. Ako ukon sa aton sining mga kabombo subong adlaw. Ari nang aton sining ginahulat sang tanan aton sining mga promo participants ang sa aton sining Buena Mano Salvo Year 17 promo. Magalawag na kita sang aton sining mga daily draw winners sa sumugod subong adlaw sang Lunes para sa aton sining week number 1 kag subong mismo sining mga inoras. Atensyon sa aton sining mga kabombo, sa aton sining mga listeners and viewers sa subong aga may winner kita. Makinig ng maigi dahil i-announce na ang Daily Winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Yari na sa aton sining mga kabombo, aton sining Buena Mano. Nga tagdaog sa aton sining Buena Mano Salvo Year 17 promo sa diin mayara sang 8.5 million pesos nga kinapanagtag kita sini nationwide. Aton sining palaron nga first daily draw winner subong adlaw sang Lunes, petsa 20 sa bulan sang Marso tuig 2023. Ang nagamit ini siya sang proof of purchase nga empty sachet sang surf laundry powder soap, no, mabakas gid magpanglaban ng aton sining winner, senior citizen, 62 years old, taga syudad sang Iloilo, taga Barangay San Juan, Molo, Iloilo City. Congratulations gid sa aton sining winner sakay Bobby Kiachon Senior. Bobby Kiachon Senior sa liwat, Bobby Kiachon Senior sa Barangay San Juan, Molo, Iloilo City. Ikaw ang mapalaron sining tagdaog subong adlaw sang Lunes, first daily draw winner ikaw. Buena Mano kagid sining tagdaog sa aton sining Buena Mano Salvo Year 17 promo sang Star FM kag Bombo Radio. Bilang winner magadaog ka sang 500 pesos nga cash prize plus may ara ka pa sang bag-o sini brand new transistor radio ini nga radio, hindi niya sang fixed dial kundi free dial radio ini. Hindi why ini nakalansang sa isa lang ka istasyon, why ini nakakapon ini nga radio may ara sang flashlight kag may ara man sang LED light. Pwede man nga masaksak sa kuryente, pero kung wala sang kuryente, kung brownout, why gyapon problema kay di battery man ini kag may rechargeable battery man ini ang transistor radio nga imo sini nga mabaton. Again, 500 pesos nga cash prize plus free dial nga radio, may sticker pa ni isang Bombo Radio ang imo sini nga madagan bilang daily draw winner. Kag hindi lang sang amo sinang pwede mo sini nga madagan sa aton sining winner sa kay Tatay Bobby Kiachon Senior. Kay Tatay Bobby, kung may ara ikaw dra subong sang ginaparagyahan nga radio nga naka-fixed dial, kung may radio ikaw dra nga nakalansang sa isa lang kay stasyon, o kung may radio ikaw dra nga nakakapon sa isa gilamang sining kay istasyon, dalaman ina karon kung mag-claim ka sa imo sining premyo diri sa Bombo Radio kay inang imo sining fixed dial radio bayluhan tabagin na sang 500 pesos nga cash prize. So pwede ikaw mag-bit-bit pauli sang brand new nga radio kag kabilugan nga 1,000 pesos tanan nga cash prize. Ina kun may ara ikaw sang madala nga naka-fixed dial nga radio kung mag-claim ka karon sa imo sini nga premyo. Pero kung way ka man niya sang dala, ti way kontra tiyempo, ara gyapon mabaton mo kag mabit-bit mo sini pauli ang 500 pesos nga cash prize kag isa ka brand new nga free dial nga transistor radio. Gani sa kay Mr. Bobby Kiachon Senior, magdagon-dagon ka na padung ri sa Bombo Radio para mag-claim mo ng imo sining premyo subong mismo nga adlaw sang Lunes nga ang dala sa imo suwerte. Dala ka lang sa imo sining duwa ka mga valid IDs kag dapat naka-photocopy na. Pero may ara ka sang 24 oras nga plazo para mag-claim ang imo sining premyo diri sa Bombo Radio. Sa liwat sa aton sining winner sa kay Bobby Kiachon Senior
sang Barangay San Juan Molo, Iloilo City. Congratulations gid sa imo. Kag ang aton sining draw by the way gin supervise gid sa aton sining representative nagikan sa Food and Drug Administration sa kay Mama Gemma Tabiano. Siya sina nag-supervise sa aton sining draw para nga mapasiguro nga aton nga draw diri sa Bombo Radio kag sa aton sining mga promo way sang hocus pocus kag way sang daya wala sang black magic kag tanan aton sining mga winners lehitimo ini. In fact kung mag-claim ni karon si Tatay Bobby Cachon sa iyang sining premyo diri sa Bombo Radio, iga-award naton ini sang live bilang pamatod nga aton sining winner matudtod gid sining winner kag hindi sang bunga gid lamang sang imahinasyon. Kag magluwas sa first daily draw winner naton, syempre may ara pa sang pagalawagon kita karon nga additional nga mga daily winners. May second daily winner kag may third daily winner pa kita. Kay kada adlaw ni sa aton sining daily draws, tatlo ini ka mga mapalaron nga mga daily winners ang aton sining pagabunuton. Pero hindi lang sa nga mo sina kay bantayan man subong adlaw ang aton sining karon nga paggalawag sa aton sining special winner sa aton nga sining special draw para sa special prize. Very special gini, special draw, special winner nga makabaton sang special prize nagikan sa Silver Swan sa mga naghulog sa ilang sining mga entries ng ilang proofs of purchase. Silver Swan soy sauce, may pagabunuton kita karon kapag alawagon nga special draw winner nga magadaog sang 500 pesos nga cash prize. Ina kagduga pa karon bantayan diri sa Bombo Radio Iloilo. Ang mga balita karon bantayan man sa Bombohanay big time. Ini si Bombo Don idigala para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan. Sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Lunes, Marso 20 taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, big time oil price rollback, asahan po yan bukas. Si Congressman Teves naman posibleng hindi pa magpapakita sa sesyon sa Kamara ngayong araw ng Lunes kasabay ng deadline na ibinigay ng Kamara ayon yan si Council. Itong pagpapalabas ng Blue Notice kay Negros Oriental 3rd District Representative Teves naman pinag-aralan ngayon ng Department of Justice. Paghahain naman ng motion for reconsideration para sa ibinasurang isang kasong isinampa laban kay Congressman Teves, pinag-aaralan na rin yan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group. Namang si House Speaker Romualdez tiriyak na ipakukulong itong mga resource persons na magsisinungaling sa patuloy na pagdinig ng Kamara laban pa rin sa hoarding ng mga agricultural products, partikular ng sibuyas. Ilang grupo naman nananawagan na ipangwalang bisa ang liberalisasyon ng bigas at wakasin na ang rice cartel para makamit ang 20 pesos na bigas. Itong highlights at pagtatapos ng ika-50 Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival. Naging matagumpay itong lechon contest sa dinagsari ng mga bisita. Ilang kabahayan naman nasira sa pagtama ng buhawi sa dalawang barangay doon sa may Alabel, Sarangani Province. At sa ating international news, silang opisyal ng Ukraine binatikos itong personal na pagbisita ni Russian President Putin sa sinakop nilang lugar doon sa Ukraine. At ang South Korea kinundera naman itong missile launch ng North Korea. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalye ng ating mga balita.
posibleng hindi pa raw makakapasok sa kanyang trabaho si Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. ngayong araw na siyang deadline naman ng House of Representatives para mag-report sa trabaho sa mga sesyon itong mambabatas. Una nang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na binigyan lamang niya si Teves ng hanggang Marso 20 o ngayong araw si Teves para bumalik sa bansa. Una nang ibinasura ng Kamara itong hirit ni Teves na 2 buwang leave of absence. Ayon po kay Attorney Ferdinand Topacio, itong abogado ni Teves, natanggap daw nila itong abiso ng House of Representatives na kailangan ngang magpakita ngayong araw itong mambabatas sa sesyon sa Kamara. Pero duda siya kung masusunod ito. Iginiit pa rin kasi ni Topacio na mayroong security concerns kaya hindi pa pwedeng lumabas ang kanyang kliyente. Iginiit naman ni Topacio na mas nanaisin daw ni Teves na harapin ang administrative sanctions ng House Committee on Ethics and Privileges dahil sa kanyang patuloy na pagliban sa trabaho kaysa naman harapin ang security threats o banta sa kanyang buhay. Kung maalala, si Teves ay humaharap sa criminal complaints at isinasangkot sa pagkamatay ni Negros Oriental Governor Ruel Degamo. Una na rin umanong pinayuhan ni Topacio si Teves na personal itong humarap sa kanyang mga reklamo, pero sa ngayon ay ang kanyang legal team muna ang magpipresenta sa mambabatas. Nakatakda namang isagawa itong susunod na preliminary investigation sa criminal complaints na inihain ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na may kaugnayan sa nakuhang illegal firearms at explosives sa kanyang mga ari-arian po ni Teves sa Marso 22. Samantala mga kabombo, good news muna ang sapagkat sasalubong para sa mga motorista, yan ay sa araw ng bukas dahil mayroon kasing malaking rollback para sa presyo ng kada litro ng produktong petrolyo. Ang kerosene mga kabombo ay may pinakamalaking rollback na itatala, yung pagpaluho nito sa 1.90 kada litro hanggang 2 piso at 20 sentimo kada litro. Sinusundan ho yan ng diesel at yan ay may tapyas naman na 1.70 hanggang 2 piso kada litro at yung gasolina ay merong rollback na 1.20 hanggang 1.50 kada litro. Inanunsyo ho ng oil price o inanunsyo ng mga otoridad natin yung oil price adjustment sa araw ng Lunes at ipapatupad naman yan araw ho ng Martes ang effectivity. Yung iba magpapatupad agad alas 12:01 ng hating gabi habang yung iba naman ay alas 6 ng umaga. So antabay ho sa mga update dito sa Bombo Radio Philippines. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, iba na ho talaga yung panahon ngayon. Ay pumapasok na ho yung tag-init. Posible ngayon linggo kasi maideklara na ho ang pagsisimula ng tag-init sa Pilipinas. Kaya matindi yung init. Pero bigla may manakana kayang pag-ulan pagka hapon at gabi. Lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan. Nagmula ho ito sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults and syrup for kids. Also in forte variant. Mula dito sa aming studio o kahit nasan ka pa. Magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa mga mainit pang balita, itong paglalabas ng Blue Notice kay Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves. Pinag-aralan ngayon niya ng Department of Justice. May mga detalye si Bombo Victor Liantino. Bombo Gerald, pinag-aaralan ngayon ng Department of Justice ang pagpapalabas nito ng International Lookout Bulletin laban kay Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. Sa kabila ito ng patuloy na pagtanggi ng mambabatas na umuwi sa bansa dahil aniya sa seryosong banta sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Ayon kay Justice Assistant Secretary Attorney Mico Clavano, paiigtingin pa ng kanilang ahensya ang mga precautions ito dahil patuloy na dumarami ang mga reklamo laban kay Teves. Lahat aniya ng mga itinuturong may kaugnayan sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Ruel Degamo ay gagawa ng konkretong hakbang ng ahensya. Target aniya ng Justice Department na humingi ng tulong sa Interpol Criminal Police Operation upang mabigyan si Teves ng Blue Notice. Ang Blue Notice ay isang paraan kung saan kinokolekta ang mga karagdagang impormasyon tungkol sa pagkakakilanlan, lokasyon o aktibidad ng isang tao na may kaugnayan sa isang criminal investigation. Mahalaga rin aniya na nalalaman ng mga otoridad ang bawat galaw ng mga suspect
na maaaring may kaugnayan sa pagpatay kay Digamo. Dagdag pa ni Clavano na si Teves ang isa sa mga itinuturong mastermind sa pagpatay umano kay Digamo, bagamat naniniwala ito na lahat ng akusado ay mayroong presumption of innocence hanggang hindi napapatunayan sa korte na siya ay nagkasala. Una nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Rimulya na ang pagtanggi ni Teves na umuwi sa bansa ay nakakaapekto sa pag-usad ng isinasagawang investigasyon. Pakinggan natin ang bahagi ng naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Rimulya. Siyempre, kasi tingin ko yan ang pinag-usapan nila ng Speaker. Parang doon nga yun pumupunta na pinapauwi siya para harapin ang lahat para naman mapanatag na ang lahat ng tao. Kasi mahirap na may nagtatago at merong umiiwas. Mabuti nang harapin na ang lahat kasi darating tayo dyan. The fact that we do not have jurisdiction over his person yet, since he has not submitted before the courts. Diba? Because we do not have jurisdiction over his person, of course, will delay everything. Kasi nga, kailangan may jurisdiction ka over the person, or else the trial in absentia will proceed. But the complications are there. Yan ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Rimulya. Kung maaalala ay kinumpirma na rin ng kalihim na nakalis na sa United States si Teves at base sa intel ng Justice Department ay nasa Asia na ito. Paliwanag naman ni Clavano na kung sakaling kinakailangan na talaga na maiuwi si Teves sa bansa, ay maaaring mag-request ang Department of Foreign Affairs na i-deport si Teves mula sa bansa kung saan siya naroroon. Bombo Vic. Para sa Bombo Network News. Yes, Bombo Gerald. Kailan kikilos itong Department of Justice ngayong araw, yung last day, yung binigay na palugit ng House of Representatives para magpakita sa sesyon sa Kamara itong si Representative Teves. Pero yun nga, ayon sa abogado mismo ng naturang mambabata si Atty. Topacio, mukhang malabo na magpakita ngayong araw sa Kamara itong si Representative Teves. Last week sinabi ni Justice Secretary Rimulya na pag-uusapan nila ng DILG, ng PNP, ng NBI at ng Department of National Defense ito nga ang kaso na may kaugnayan sa pagpatay kay Digamo. At ngayong araw nga alas 11 nakatakdang magkaroon ng press conference itong Department of Justice, DILG, at magbibigay sila ng update dito sa atin tungkol nga dito sa kaso na kinakaharap ni Teves at kaugnay pa rin sa pagpatay kay Digamo. Okay, maraming salamat, Bombo Vic. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoria ang nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, muli pong pag-aaralan ng Department of Energy o DOE itong naging desisyon ng Korte Suprema at implikasyon ng pagpapawalang bisa at unconstitutional ng Joint Maritime Seismic Undertaking ng Pilipinas kasama ang China at Vietnam. Sinabi po ni Department of Energy Undersecretary Alessandro Sales na nakikipag-ugnayan o makikipag-ugnayan sila sa mga kaukulang ahensya gaya ng Office of the Solicitor General at Department of Justice para sa susunod na hakbang na gagawin kaugnay pa rin sa naging desisyon ng kataas-taasang hukuman. Magugunita kasi sa naging desisyon ng Korte, yung inilabas ng Korte Suprema noong Enero 10 ng kasalukuyang taon na diskubre ng Korte na unconstitutional itong naturang Joint Maritime Seismic Undertaking sa isang agreement area sa West Philippine Sea dahil pinayagan nito ang buong pagmamay-ari ng mga bansang korporasyon para makapag-explore sa mga likas na yaman ng ating bansa. Itong Joint Maritime Undertaking ay pinasok ng bansa noong taong 2005 at nagpaso noong 2008 na isang kasunduan sa pagitan ng Philippine National Oil Company, China National Offshore Oil Corporation at Vietnam Oil Gas Corporation sa cloud dito ang nasa 142,886 square kilometers ng West Philippine Sea. Nag-ugat naman ang naturang kaso mula sa petisyon na inihain ni dating Bayan Muna Party List Representative Satur Ocampo at Chidoro Casino na iginigiit na iligal ang kasunduan dahil nilabag nito ang 1987 Constitution na nagre-resolba o nagre-reserba sa exploration, development at paggamit ng mga likas na yaman para sa mga Pilipino o korporasyon
na 60% na pagmamay-ari ng mga Pilipino. Inamyendahan naman ng Department of Energy noong nakalipas na taon ng isang section sa Implementing Rules and Regulations ng Renewable Energy Act of 2008 na nagpapahintulot sa mga foreign investors o mga kumpanya na makibahagi sa exploration, development at paggamit ng renewable energy sources ng Pilipinas. Samantala, muli namang tiniyak ng Philippine National Police na handa silang magbigay ng seguridad sa mga nahalal na local government officials. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, kasunod na rin ito ng pananambang at pagpatay sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan katulad na lamang ni Negros Oriental Governor Roel Digamo. Anya, idadaan ang proseso ng mga request sa pagbibigay ng police escort. Nakabase rin umano ito sa sitwasyon o case-to-case basis, depende na rin sa threat assessment ng isang local government unit official. Kaugnay nito ay nakatakda naman daw ang pakikipagpulong ng mga alkalde ng Negros Oriental kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Ito ay para pag-usapan na rin ang sitwasyon sa lalawigan at kung papaano susolusyonan ang mga problema. Kaugnay niyan itong paghahain ng motion for reconsideration para naman sa ibinasurang isang kasong isinampalaban kay Representative Teves. Pinag-aaralan na po yan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group at ma-report si Bombo Marlene Pajerno. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Pinag-aaralan pa nga sa ngayon ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang pag-aapela sa ibinasurang kaso ng Department of Justice laban kay Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. Ito nga ay matapos na i-anunsyo ng Department of Justice Undersecretary Nico Clavano na i-dismiss na ng kagawaran ang isa sa mga complaint na isinampa ng pulisya laban kay Congressman Teves dahil sa kukulangan ng probable cause matapos mapag-alala ang mga aras na nasamsam ng mga otoridad mula sa isa sa kanyang mga tahanan ay hindi na pangalan sa kanya. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, sa ngayon ay hinihintay pa ng nasabing hanay ng kapulisan ang kopya ng resolusyong inilabas ng Department of Justice ukol dito upang mapag-aralan ito kung kinakailangan pa ba ang paghahain ng motion for reconsideration para dito. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Pinag-aaralan po ngayon ng CIDG, kagaya po ng una kong nasabi ay wala pa pong hawak na official copy ang CIDG, so kailangan pa muna nilang makakuha po ng official copy po ng resolution na inilabas po ng DOJ and titignan po at pag-aaralan kung kinakailangan po there is a need to file a motion for reconsideration or hahayaan na lang po natin yon kung na makapag-submit po tayo. Dahil remember po, meron pong nakatakda na preliminary investigation po sa March 22. So, hayaan po natin ang CIDG kung kanilang mapagdidesisyonan po na kung sila po ba ay kailangan magsampa po ng motion for reconsideration or magsasubmit po sila ng iba pang dokumento to at least convince the DOJ na there is enough probable cause to charge the Congressman Teves, particularly in this case. Ito ay tiniyak naman ni Colonel Fajardo na ang minor setback na ito na itinuturing ng pulisya ay hindi makakaapekto sa pang kasong isinampa laban kay Teves. Muli niyang binigyang diin na pahinggil dito ay mayroon pa ring matibay na mga ebidensyang hawak ang Philippine National Police para sa mga kasong isinampa laban sa kanya na nagkatakda namang sumailalim sa preliminary investigation. Samantala, bukod dito ay inihayag din ng Criminal Investigation and Detection Group ng Pambansang Pulisya na mayroon na itong 5 kaso na naisampa sa korte habang may nauna na ring 3 counts of murder ang isinampa laban kay Congressman Teves at pang mga tauhan na may kaugnayan naman sa pagpatay kay board member Miguel Dungog, Lester Bato at Pasito Libron. Kung maalala, una na rin sinabi ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na hindi titigil ang pamahalaan sa pagtugi sa mga kriminal at pang patuloy na lumalabag sa batas upang siguraduhin na sila ay mapapanagot at mabibigyan ng hustisya ang lahat ng mga naging biktima na sa mga krimeng nauugnay sa nasabing kaso.
Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, pinuri naman ng isang senador ang hakbang ng Philippine National Police na ang mga babaeng pulis ang italaga bilang desk officers sa mga major precincts sa National Capital Region. Naniniwala si Senator Grace Poe na ang desisyon ng National Capital Region Police Office o NCRPO na mag-assign ng babaeng pulis bilang desk officers na lalo pang lalakas ang loob ng mga complainants, partikular na mga kababaihan at mga bata na mag-report ng mga krimen at karahasan. Ayon pa sa mambabatas, ang hakbang ay isang potential solution para yan sa mga underreporting at underrecording, lalo na sa mga gender-based violations o violence. Dagdag ng senadora, ang mga kababaihan daw kasi ay compassionate at mas madaling lapitan pero matibay at determinado. Una nga rito, sinabi din ng National Capital Region Police Office Director Major General Edgar Alan Ocobo na magtatalaga ang mga ito ng mga babaeng desk officers. Sinabi din ng General na tatawagin ang mga itong Customer Relations Officers. Layunin nga nito na marisolba ang underreporting at underrecording ng mga gender-based violence-related incidents. Sa panig naman ni Senator Risa Ontiveros, hindi raw dapat limitahan ng National Capital Region Police Office ang mga babaeng pulis sa desk work lamang. Pwede rin naman kasi umano sila sa intelligence work. Inihalimbawa nito ang isang kaso na ang isang babaeng pulis ang nakaaresto sa isang wanted na pedophile. Hinimok naman din ng Philippine National Police na kumuha ng mas marami pang mga kababaihan para yan sa police force. Sa iba pang mga balita, si House Speaker Romualdez may pagtitiyak dito sa mga resource persons na magsisinungaling sa patuloy na pagdinig ng Kamara laban pa rin sa hoarding ng mga agricultural products, partikular ang sibuyas, at mambabatas po suportado ang panawagan ng World Health Organization na bawasan itong paggamit ng asin na masama sa katawanan ang sobrang paggamit. At nasa Kamara si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na kanilang ipagpupulong ang sinumang magsisinungaling sa muling pagdinig bukas ng House Committee on Agriculture and Food hinggil sa hoarding ng mga agricultural products na dahilan ng pagtaas ng halaga ng sibuyas at iba pang mga produktong pang-agrikultura. Kamakailan kasi nagpasya ang mga mambabatas na i-cite in contempt at idetene ang tatlong opisyal ng Argo International Forwarders Incorporated dahil sa pagmamatigas at kabiguang makipag-cooperate sa committee hearing ng Kamara na layong ibunyag kung sino ang mga financier at traders na nasa likod ng talamak na onion at vegetable cartel. Binigyang diin ni Romualdez na hindi na kailangan pang ipaalala sa mga resource person ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa komite dahil sisiguraduhin niya anyang bilangguan ang bagsak ng mga ito sakaling magbigay ng mga maling impormasyon sa mga mambabatas. Ginawa ng House Speaker ang babala, bunsod na rin sa pagnanais ng mababang kapulungan na mapababa ang presyo ng sibuyas at buwagin ang kartel sa bansa. Pagtitiyak pa ni Speaker, kanilang papanagutin sa batas ang mga mapagsamantala at abusadong mga individual at negosyante na sangkot sa kartel, lalo na kung mapapatunayang may mga government official na dawit sa anomalyang ito. Binalaan din ni Speaker ang mga nakikipagsabwatan sa kartel ng sibuyas. Ayon naman kay Committee on Agriculture and Food Chairman at Quezon Representative Mark Enverga, inalis na nila ang citation for contempt sa tatlong opisyal ng Argo matapos siniguro ng tatlo sa House panel na makipag-ugnayan at magsumite na sila ng mga kinakailangang dokumento para makatulong kung mayroon talagang price manipulation na nangyayari at kung sino ang leader ng kartel. Pakinggan natin ang pahayag ni Quezon Representative Mark Enverga. Then the reason why we are lacking the supply on production is because of what we are facing. Ang daming bagyo parati sa atin, natatamaan, mababa yung ating level of supply. Also, with importation, I was talking to Kong Stella earlier. We do have enough loss already. Napapansin namin every time we do an investigation, an inquiry,
we always realize eventually that there is a problem with the implementation aspect of the law. So it's hard for Congress to detail each and every step for the enforcement agencies. Samantala, suportado naman ni Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes ang panawagan ng World Health Organization na bawasan na ang paggamit ng asin at hindi dapat umabot sa 2,000 milligrams ng sodium kada araw ang nakokonsumo ng bawat individual. Ayon sa mambabatas na kasasama sa kalusugan ng mga Pinoy ang naitalang sobrang pagkonsumo ng mga ito ng asin. Batay sa datos umano noong October 2022, tinatayang nasa 4,113 milligrams dietary sodium ang nakokonsumo ng mga tao sa Pilipinas kada araw. Dahil dito, hinikayat ni Congressman Reyes sa mga Pinoy na bawasan ang pagkonsumo ng asin upang mabawasan umano din ang panganib sa mga sakit tulad ng high blood pressure, heart disease, stroke at iba pa. Siniguro naman ni Congressman Reyes na aktibo ang Anak Kalusugan sa pagsusulong ng mga batas na layong magtaguyod sa kalusugan ng bawat Pilipino. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa mga sandaling ito po ay makakasama natin itong Land Transportation Franchising and Regulatory Board Technical Division Head na si Sir Joel Bolano. Magandang umaga, sir. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang umaga po sa inyo lahat at sa lahat po na nakikinig at nanonood ng inyong programa. Una po sa lahat, itong issue pa rin sa nalalapit po na Semana Santa. Siyempre, marami yung uwi. Kumusta na po itong pagbibigay nyo ng mga special permit dito sa mga public utility vehicles, particular itong mga bus na babiyahe sa iba't ibang probinsya, Sir Joel? Thank you po. Simula po ng first week po ng March, nagsimula na po kami tumanggap ng mga requests or petitions para po sa special permit, para po sa pag-augment ng ating mga provincial buses sa darating po na Holy Week. So, tuloy-tuloy po ang preparation ng LTFRB, hindi lang po sa special permit, kundi doon po sa pag-inspect po ng ating mga terminals in preparation po para sa Holy Week. Yung special permit na yan ay madadagdagan ba? Expected po ngayon na ito yung parang una talagang Holy Week na maluwag na yung mga restrictions at siguradong maraming uuwi sa mga probinsya. Tama. Marami pong nag-a-apply na po ngayon. As of last Friday ay nakatanggap na po ang LTFRB na 301 petitions na may units po na 708 units na pinoproseso na po ng LTFRB ngayon. Ito po yung mag-augment doon sa mga ruta na may mataas po na demand papunta sa ating mga probinsya ngayong Holy Week. Opo, itong aking partner si Bombo Everly, may katanungan din. Bombo Everly, go ahead. Yes, sa ngayon po ba, kamusta po yung bilang na mga bihikulo na bumabaybay po sa mga kakalsadahan, especially po yung mga babiyahe nga po papuntang mga province, yung mga bus po this coming na Holy Week. Sapat po ba yung bilang? Katulad na rin po ba ito ng parang pre-pandemic level po? Yes, opo ma'am. Actually, yung mga provincial buses natin since last year pa, nakabalik na po sila, pre-pandemic numbers natin. So ito na po yung normal na ginagawa ko ng LTFRB at ng Department of Transportation na nag-augment po every time na may mga holidays po tayo dahil expected po yung pagtaas ng mga numbers din ng ating mga pasahero. Lalo medyo mahaba po yung ating bakasyon, lalo pag Holy Week. So normal na po yung provincial buses in terms of numbers pre-pandemic. Then ito po yung mga karagdagan na special permit na ini-issue po ng LTFRB. Oo, para maiwasan naman po yung mga aksidente dahil tuwing mga ganitong paraan ay talagang marami yung bibiyahe. Ano po yung ginagawang hakbang ng LTFRB, Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa ngayon para matiyak na ligtas yung mga bibiyaheng makakakuha ng special permit, Sir Joel?
yung pong mga requirements po natin sa special permit, may mga limitation din ho yun. Hindi ho ibig sabihin na may bus po kailangan no pwede ikuha ng permit. So bukod po doon na may requirement sa number of buses saka sa klase ng bus natin, yung pong terminal inspection in coordination with other agencies. Bago pa po umabot itong ating Holy Week, magkakaroon po kami ng mga inter-agency meetings kasama po yung ibang national at local agencies natin na magtutulong-tulong po sa inspection, sa pag-ayos po ng trapiko para po ligtas yung ating mga babiyahe sa Holy Week. Lalo na po doon sa mga terminals at sa mga buses natin. May mga pre-departure inspection po kasama po ang LTO dyan, ang MMDA, ang LTFRB, yung IAC at iba po pong mga ahensya para po matiyak na ligtas po yung kanilang pagbiyahe. O kadalasan kapag yung panahon ng Holy Week, may mga random drug test at iba't ibang pagsusuri sa mga sasakyan, isasagawa pa rin ba ito ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board every time, Sir Joel? Tama po, yung mga activities po na ito ay regular po na ginagawa ng mga ng ibang agency natin like PDEA, ng LTO po, sila po yung may mandatory, no? Katulong po ang LTFRB at MMDA. Bukod po dyan, nabanggit ko nga po, na chine-check din po yung mga bus unit bago po yan ay i-dispatch kung may mga problema po ba o kung may kailangan po ba ayusin bago sila tumakbo sa kalsada papunta ng mga probinsya. May nagtatanong dito yung pagsusuot ng face mask at yung pagsunod sa health protocols ipapatupad pa rin ba sa mga bibiyaheng mga bus, Sir Joel? So ngayon po, yung pong sa loob ng public transportation natin ay yung pa rin po yung pinatutupad. Wala pa pong bagong kautusan. Kailangan pa rin po na naka-face mask tayo at yung iba po mga health protocols ay kailangan pa rin po ipatupad, lalo na po sa loob ng public utility vehicle. Sa ibang issue naman po, itong fare discount, may mga jeepney drivers na hindi sang-ayon dito sa diskwento. Meron bang karampatang parusa yung mga hindi magbibigay ng diskwento, Sir Joel? Gusto ko lang muna liwanagin, sir, yung pong proposed na fare discount, ito po ay part po ito ng service contracting program. Kung natatandaan niyo po, nung nakaraang taon, meron tayong service contracting program. Ang implementation po nito ay tinatawag natin na libreng sakay. Ibig sabihin, yung pong operation ng ating mga public transport, selected public transport utilities natin ay binabayaran po ng pamahalaan para po magbigay ng libreng serbisyo, libreng sakay. So sa ngayon po, medyo maliit po yung naging fund na allocated fund for 2023. Kaya ang na-propose po ng Department at LTFRB ay ito po sanang fair discount. Pero po para mas maliwanag, yung pong fair discount ay babayaran din po ng pamahalaan. Kaya ibig sabihin kung ano man po yung kung sino man po makakasali dito sa programa ng service contracting program, ano man po yung magiging discount, ay isusubsidize po ito ng pamahalaan. Pangalawa po, hindi po ito rollback. Ito lamang po ay kasabay doon sa programa. So ibig sabihin, pag natapos na po yung program, balik po sila doon sa dating pamasahe. At ang pangatlo po, hindi po ibig sabihin na lahat po ay magdi-discount. Yung po mga kasama lang po sa programa ang magdi-discount. At yung hindi po kasama sa program na mga ruta or public transport ay doon pa rin po sa normal na pamasahe ang gagamit. So malinaw po yan dahil mayroon yung mga ibang nagrereklamong hindi naman daw ramdam at mga ilang buwan tatagal ito kapag naipatupad. At kailan pala uumpisahan talaga yung particular na buwan? So ngayon po ay patuloy po yung pag-aaral namin at pag-prepare ng guidelines ng LTFRB at DOTR. Inintay din po in parallel yung pag-download po ng funds. Nag-comply na po tayo sa mga requirements ng DBM at DOTR para po ma-download sa LTFRB yung fund. Katulad po nung nabanggit ko na medyo mababa po yung amount, 1.2 billion for 2023 under GAA. Tinatansya po ng department sa ng LTFRB na mag-aabot lang po ito hopefully na mga June across the country sa mga selected routes po. So yun po yung projection po na sa pagsisimula po
hindi kami makapagbigay pa ng eksaktong buwan o araw dahil po wala pa po sa LTFRB yung fund. Pero once na po na makakuha po ng LTFRB yung pondo, ay baka makapagbigay ko kami ng exact time. Okay, itong aking partner may katanungan ulit, Bombo Ever, go ahead. Yes, Sir Bolano, sa ngayon po ba, meron na po ba kayong nailatag po kung saan pong mga particular na ruta yung aasahan po ng mga kababayan po natin na mabibigyan po nitong pagkakataon na fair discount para at least alam po nila kung saan po sila maaari pong makapag-avail po nito, Sir Bolano? Sa ngayon, ma'am, wala pa pong identified routes kasi katuwang din po ng LTFRB ang LGU. So, kinakraft pa lang po yung ating yung guidelines kung paano po yung identification at kasama po kung saan po mga LGUs po ito. At yung LGU din po ay kasama rin natin na sila po ang mag-identify din po ng mga routes doon po sa kanilang area. So, sa ngayon na ongoing po yung preparation ng guidelines. Pero ito, wala bang chance na maibalik itong libreng sakay kagaya dati, Sir Joel? Katulad ng nabanggit ko yung fund, baka hindi full na libreng sakay, baka hanggang fair discount muna. Kung sakali man, baka mapag-aralan ho namin at mailabas din sa guidelines. Pag lumabas po yung guidelines, ang priority kasi itong proposed fair discount para mas marami po ang makover natin at mas madami po yung magbe-benefit na ating mga ruta o ating mga kababayan. Kasama na rin po yung ating drivers at mga operators. Okay, with that, maraming salamat. Paliban na lamang po kapag may mga pahabol kayo dyan, may mga anunsyo kayo, kaugnay pa rin dito sa mga programa ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Go ahead, Sir Joel. Salamat po at doon po sa ating mga stakeholders na may mga katanungan tungkol po doon sa proposed na fair discount. Dito po sa service contracting program ay pwede naman po kayong tumawag sa aming opisina sa aming hotline na 1342 at napaliwanag ko na po na huwag ko kayong mag-alala, yung pong mga discounts na yun ay isusubsidize po ng pamahalaan kapag ito po ay pinatupad. At hindi naman po sa lahat ng mga routes, muna selected routes po ito. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo. With that, maraming salamat Land Transportation Franchising and Regulatory Board Technical Division Head Joel Bolano. Samantala sa karagdagan pang pagbabalita, ang grupo naman ng transportasyon abay binatikos ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board dahil yan sa kakulangan ng pagpapaliwanag ukol yan sa Public Utility Vehicle Modernization. May nakalapang balita si Bombo Jovino Gala. Hiniling ng grupo ng mga transportasyon na dapat magkaroon ng mga serye ng konsultasyon pa sa mga operators ng mga pampaserong sakyan ukol sa modernization programa ng gobyerno. Sinabi ni Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas o LTOP President Orlando Marquez na sang-ayon ito sa pag-upgrade ng mga sasakyan gaya ng isinusulong ng gobyerno. Kulang lamang anya sa mga impormasyon ang ilang operators ng mga pampaserong jeepney kaya tutol sila sa nasabing programa. Yung pong mga operator natin, dapat ang gawin ng ating gobyerno, magkaroon ng malaking dialogue ito, yung public information dissemination, magkaroon ng public transport summit. Para sa ganun, ng bawat region, magkaroon tayo ng template. Pag sinabi mong template, mayroon tayong susundin na guidelines na ito na yung ipapatupad. Dapat ganon. Kasi hindi sapat lang yung isang oras, isang araw na papapuntahin mo doon na mag-seminar. Dapat magkaroon tayo ng mga training seminar maghapon na ugatin natin. At magkaroon ta sana ng ating gobyerno ng mga flyers o manual kung ano yung sistema na dapat gawin. At sana yung ating LTFRB at ginagawa na naman na ngayon ng ating chairman ng LTFRB na every month meron kami ngayong konsultasyon. Pinag-uusapan, dadalahin ano yung problema sa labas, anong problema sa mga kalsadahan. So dapat ma-incorporate lahat ito. Para sa ganun, ma-settle yan at kami rin ng mga leader, ang mga operator, magbibigay na ng solusyon kung ano man yung problema na aming ibinigay dito sa LTFRB at DOTR. Kaya napakaganda ngayon ang aming ugnayan
ang DOTR at LTFRB, LTO dahil nga nag-uusap, hindi kagaya ng mga nakaraan na wag naman sanang ikatuwiran nila nung nakaraan na pandemic kasi wag ganon dahil mayroon naman tayong Zoom meeting nung nakaraan. Kaso nga ho, ayaw kaming kausapin nung dating chairman. Gusto niya kung anong sinabi niya, yun na yung tama. Kumpiyansa ito na kapag nabigyan ng sapat na impormasyon ang mga operators ng mga pampaserong sasakyan ay mabilis na makukumbinsi ang mga ito sa nasabing pagbabago or isinusulong na modernization program ng mga pampaserong sasakyan ng gobyerno. Yung pinag-uusapan tungkol dito sa Public Transport Modernization Program ay napakaganda. Unang-una, ang ating mga pasahero makikinabang dito. So kung tangkilikin naman natin yung ating pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas, makikinabang pati yung mga manggagawa natin na Pilipino. So lahat mananakay at yung industriya natin ng transportasyon, mabibigyan natin ng trabaho ating manggagawa. So malaki po yung malaki yung matutulungan nitong industriya na ito. Ako si Bombo Juvino Galang para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' Day Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' Day Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Umapela ngayon si Pola Oriental Mindoro Mayor Jennifer Cruz ng Alternative Livelihood Program para sa kanyang mga constituents apektado pa rin ng oil spill mula sa labubog na oil tanker sa Nauhan Oriental Mindoro. Ayon sa alkalde, lalo para kasing lumala itong epekto ng oil spill sa kanyang bayan. Anya mas maraming amount daw ng oil spill ang umabot sa area na nakakapekto sa pangkabuhayan ng mga mangingisda. Una rito ngayong buwan lamang nang suspindihin na po ni Oriental Mindoro Governor Homer Lito Dolor itong fishing activity sa mga lugar apektado ng oil spill dahil sa posibleng water toxification. Kung maalala, ang MT Princess Empress ay lumubog ng Pebrero 28 sa Nauhan na may kargang 900,000 liters ng industrial fuel. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Cruz, sinabi nitong inihahanda na raw nila ang kasong isasampa naman laban sa may-ari ng MT Princess Empress. Sa ngayon, patuloy ang pagkalap ng impormasyon ng Department of Justice at National Bureau of Investigation ng mga ebidensya pa rin para sa isasampang kaso laban sa may-ari ng oil tanker. Samantala naman, ilang grupo nananawagan na ipawalang bisa ang liberalisasyon ng bigas at wasakin ang rice cartel para makamit daw ang 20 pesos na bigas. Alamin pa natin yan sa nakalap na balita ni Bombo JC Galvez. Nananawagan ng ilang grupo na ipawalang bisa ang liberalisasyon ng bigas at wasakin ng rice cartel para makamit ang 20 pesos na bigas. Ayon kay Cathy Estavillo, tagapagsalita ng grupong Bantay Bigas, binigyan din ito na hanggat nasa ilalim ng liberalization sa agrikultura at nananatili ang Republic Act No. 11203 o Rice Liberalization Law na nagre-resulta ng pagdami ng exported na bigas sa Pilipinas ay hindi makakamit ang 20 pesos na bigas kada kilo. Git pa ni Estavillo, hanggat mataas ang cost of production ng mga magsasaka, mahirap na makamit ang sinasabing 20 pesos na bigas kada kilo. Dagdag pa, kasabayaan niya na inihag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na malapit nang makamit ang 20 pesos na bigas ay ang pagsirit ng presyo nito sa ilang pamilihan. Ito ay base na rin sa patuloy na pagmonitor ng Bantay Bigas na nagkaroon ng dagdag 4 pesos kada kilo. Kaugnay niya, narito pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo. Nananawagan ng ating mga consumers, mga magsasaka mismo na i-price control na yung presyo ng bigas immediate, no? Dahil sa hirap ng buhay,
kahit ibalik niya yung 32 pesos na dating presyo ng NFA para may pagpipilian ang ating mga consumers. And at the same time, kung may 32 pesos sa palengke, mahihila niya ito, mahihila pababa yung mga commercial rice. No? So dun sa 20 pesos per kilo, binabanggit niya ay kayang-kaya niyang gawin ito kung talagang seryoso siya. Dapat i-subsidize niya, i-fully subsidize ang mga gamit sa produksyon ng ating mga magsasaka. Yan ang bahagi ng pahayag ni Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo. Panawagan din ng grupo na i-fully subsidize ng gobyerno ang gamit sa produksyon ng mga magsasaka at bilhin ng pamahalaan ang 25% ng local production ng mga farmers. Dapat rin anya na bilhin ng gobyerno ang 25% na local produksyon sa makatarungan na presyo at hindi bababa sa 20 pesos kada kilo. Git pa ni Estavillo ang kadiwa na proyekto ng Pangulo ay dapat anya na dalhin ni Marcos sa mga komunidad upang mas malapit sa mga consumers at magsasaka na naghahanap ng murang produkto. Base na rin sa pagtatanong ng Bombo Radyo sa ilang mga nagtitinda ng bigas sa ilang pamilihan sa Metro Manila, tinatayang ang pinakamababang presyo ng bigas sa ngayon ay 46 pesos kada kilo at ang pinakamahal naman ay aabot ng 60 pesos. Malayo pa sa sinasabing 20 pesos kada kilo ng bigas. Ayon naman sa paikipanayam natin kay Ruby Carullo, nagtitinda ng gulay at bumibili ng bigas, wala naman siyang panawagan sa gobyerno bilang pagpapaliwanag niya ay napababa naman daw ang presyo ng sibuyas at maghintay na lang din sa bigas. Narito pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Hindi siguro. Ba't ka maniniwala Kamal-mahal ang bigas. Mahal ng gasolina. Nababa naman ang sibuyas. Di ba? Sabi nila dati, tayin natin kung bababa. Maniwala tayo pag nandyan na. At yan ang bahagi ng pahayag ni Ruby Carullo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ganyan, makakasama natin na live via Zoom si Ma'am Cathy Estavillo, itong tagapagsalita ng Consumer Watchdog na Bantay Bigas at Amihan National Federation of Peasant Women. Magandang umaga, live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide po tayo. Hello, magandang umaga sa iyo, Sir Gerald. No, magandang umaga sa lahat na nakikinig at nanonood sa inyong radio program ngayon. Una po sa lahat, ano yung posisyon nyo dito sa pronouncement, yung naging bahagi po ng pananalita ni Pangulong Marcos nung nakaraang linggo, malapit nang ma-achieve itong 20 pesos na presyo ng bigas kada kilo po yan? Oo, Sir Gerald, siyempre ang mga consumers natin, lalong-lalo na yung ating mga magsasaka, ay talagang hinahanap yung 20 pesos per kilo na pangako ng PBBM dahil ever since na umupo siya bilang DA Secretary at Presidente, ay ito na yung pangako niya sa ating mga consumers, no, mga magsasaka. Kaya lang ay hanggang ngayon ay ganun pa rin yung kanyang statement, kanyang mga salita na malapit na yung 20 pesos per kilo. Para sa mga magsasaka ay yung 20 pesos per kilo ay napangako niya ay kaya naman niya itong ibigay o kaya naman ito mangyayari kung talagang seryoso yung gobyerno natin na gawin, no. Una, kailangan talaga maglaan ng malaking pondo yung gobyerno para dun sa attainment ng food security at unang-una dito ay siyempre palakasin yung ating lokal na produksyon sa pamamagitan talaga ng pagsasubsidize doon sa mga gamit sa produksyon ng ating mga magsasaka dahil doon sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng kanilang ginagamit sa pagsasaka ay marami sa ating mga magsasaka ang yung tipong disgruntled na dahil doon sa hindi talaga nila kaya yung presyo ng abono, pestisidyo. Sa Isabela, ang banggit nila ay umaabot na sa 70,000 pesos per hectare yung nagagastos nila at kalakhan dito sa 70,000 pesos ay kasama dito yung interest dun sa inutang nila nung panahon na sila ay nagtatanim. So dapat maibaba ito ng gobyerno sa pamamagitan siyempre Sir Gerard ng subsidies, no? Subsidized input, subsidized loan, ensure yung post-harvest facilities at i-ensure din ng gobyerno na nabibili sa tamang makatarungang presyo yung kanilang palay na hindi sila lugi. Panawagan ng Bantay Bigas at mga magsasaka ay at least hindi bababa sa 20 pesos per kilo yung pamimili ng gobyerno sa palay ng ating mga magsasaka. At yung nabili niya
ay dapat ibenta niya ito at dalhin sa palengke sa pamamagitan ng subsidized price din na presyo ng bigas. At ito, pwede niya maibikta yung 20 pesos per kilo. Kung talagang gugustuhin niya, Sir Gerard, no? Pero yung sinasabi niya, at nakikita natin na yung pagbanggit niya ng 20 pesos per kilo ay hindi rin malinaw kung paano maa-attain yun. Hindi rin naman pwede na yung 20 pesos per kilo na binabanggit niya ay magmumula sa importasyon. Dahil mas lalo na nitong papatayin ang ating industriya sa pagsasaka at ganoon din ay kahit kailan ay walang 20 pesos per kilo sa presyo ng mga imported na bigas. At para magawa din niya ito ay dapat i-repeal niya yung RA 11203 o yung Rice Liberalization Law na talagang ito yung nagtali sa kamay ng gobyerno sa pamamagitan ng NFA natanggalin yung support subsidy dito sa presyo ng bigas. Yun, nawala talaga yung 27 pesos at saka 32 pesos na dating presyo na inilalabas o binebenta ng NFA. Sa panahon ngayon na talagang wala pa siyang malinaw na plano kung paano ma-attain yung 20 pesos per kilo, walang saan manggagaling yung pondo, di dapat mag-price control na dahil sa napakataas talaga yung presyo ng bigas na yung mismo yung monitoring natin ay meron mga klase ng bigas, lalong-lalo na yung well-milled rice na umabot sa 4 pesos yung taas ng 1 kilo. So sana mag-price control na siya habang wala pa yung hindi pa talagang malinaw kung kailan mangyayari yung 20 pesos per kilo. And ganun din ay ongoing na yung anihan, dapat bilhin na ng gobyerno yung mga ibinebenta ng ating mga magsasakang palay, ipagiling niya ito at dalhin niya sa palengke para naman yung 25 pesos na nandyan sa kadiwa, no? Na hindi rin naman talaga tuloy-tuloy yung 25 pesos sa ibinibenta ng kadiwa ay madala sa palengke nang sa ganun ay mas maraming mga kababayan natin ang makikinabang dun sa pangakong 25 pesos per kilo. Ma'am Cathy, bilang isang magsasaka ay naobserbahan ko rin itong parang may banggaan kasi itong 20 pesos na nais ng Pangulong Marcos na presyo ng bigas dahil minsan yung farm gate price ng palay kapag yung yung harvesting season ay nataon dito sa summer na minsan nga 20 pesos yung presyo ng kada kilo ng palay, hindi po yan bigas So medyo may conflict dito sa sinasabi ng Pangulo dahil minsan yung presyo ng farm gate ng 1 kilo ng palay mahigit 20 pesos pa po sa mga probinsya. Diyan sa Isabela nararamdaman din po ito, Ma'am Cathy. Oo, tama ka, Gerard. No, yung sa ngayon ay mataas yung pamimili ng mga traders dun sa ani ng ating mga magsasaka kung saan ay umiiral yung 18 pesos per kilo sa fresh at 22 hanggang 23 pesos yung dry, no? So mataas 'yan at sana magtuloy-tuloy. Kung kaya hindi natin pwedeng gamitin yung rule of thumb dito na times to the price of price equals the price of a kilo na bigas sa merkado. Kaya nga kailangan natin ng intervention na ng gobyerno, no, Sir Gerard, na tanging ang gobyerno ang makakagawa nito, hindi kailanman ay hindi gagawin ito ng mga millers, ng mga traders at ng mga importers na talagang magbababa sila ng presyo dahil gusto nilang makatulong sa ating mamamayang Pilipino, lalong-lalo na yung mahihirap. Pagkus ay talagang ang orientasyon ng mga yan ay kumita at hanggat kaya nilang baratin, i-monopolize yung presyo ng bigas sa merkado ay gagawin nila. Kaya nga yun yung panawagan natin na dapat yung intervention ng gobyerno ay dapat palaging nandiyan para naman hindi samantalahin ng mga traders, millers yung kawalan ng aksyon ng gobyerno. Ito ang aking partner si Bombo Everly, may katanungan din na Bombo Ever, go ahead. Yes, pag binabanggit nyo nga po itong presyohan po ng bigas, katulad po ba doon sa issue ng sukal, sa tingin nyo po mayroon din pong cartel na nasa likod po na kumukontrol dito po sa presyo po ng bigas? Actually, umiiral naman yan, Beverly, dahil makikita natin yung pagtaas ng presyo ng bigas ay kahit napakarami yung imported na bigas ay hindi bumababa, no? Kahit
sabi ng ating mga retailers ay dati kapag panahon ng anihan ay ramdam nila yung pagbaba ng presyo ng local rice, no? Pero ngayon ay mas ang nararamdaman nila ay tuloy-tuloy na napagtaas ng presyo ng bigas. Bahang-baha tayo ng imported na bigas. Actually, last year ay umabot ng 3.8 million metric tons ang na-import na bigas, pero nanatiling mataas, no? Dahil doon nga sa pagmomonopolyo at walang ibang magmonopoly dyan sa presyo kundi ang mga kartel. So dapat yan ang tignan ng gobyerno at dapat yan ay basagin yung kagagawan o yung pagmomonopolyo ng presyo ng mga pangunahing produkto. At kitang-kita na natin, ang dami na nating karanasan, no? Yung oil, yung presyo ng sibuyas, yung bigas na matagal nang umiiral sa Pilipinas yung mga ganyang kalakaran, pero walang nagagawa talaga yung gobyerno. Walang investigasyon, walang napapanagot, at kahit maraming ang mga smuggled goods ay ganun pa rin ang nangyayari. Puro investigasyon yung ginagawa ng Kongreso at saka ng Senado na wala talagang napapanagot. Okay, may mga grupo na rin po ba kayo na natukoy po na kumokontrol talaga sa presyo po ng bigas sa merkado? So far, yung syempre nandun pa rin yung mga big cartels, pero kung grupo at grupo, marami ng mga pangalan na lumutang sa mga investigations ng Senado, pero ganun pa rin, talagang nandyan lang, walang nagagawa. Okay. Kapag wala pong kumokontrol o wala pong kartel, ano po ba ang dapat na gawin po para doon sa presyo po ng bigas ngayon sa merkado? Actually, gobyerno dapat ang mag-control dun sa presyuhan. Dapat alam niya kung magkano ang hanggang magkano lang dapat ang ipinapatong ng mga traders, ng mga millers sa produktong bigas, nang sa ganun ay hindi talaga masasamantala, no? Hindi talaga masasamantala yung napakataas na presyo na given na sa mga nagdaang mga taon, ng mga nagdaang talagang kitang-kita natin kung paano binabarat yung presyo ng palay ng ating mga magsasaka, pero nananatiling mga napakataas yung presyo ng bigas. Kaya doon mo makikita yung pagmomonopolyo ng presyuhan. Dahil nga ang gobyerno mismo na dapat siyang magpupulis doon sa kita o sa pwedeng ipatong ng mga traders, millers hanggang sa retailers, ay hindi niya nagagawa yung kanyang tungkulin. Si Bomba Ever may katanungan pa, Ma'am Cathy. Go ahead, Bomba Ever. Ma'am Cathy, follow up lang po kasi sabi po ng Pangulo na malapit na nga pong maabot itong 20 pesos na kada kilo po ng bigas. Sa tingin niyo po ba possible po ito na mangyari this year, Ma'am Cathy? Actually, kung possible, posible, no? Ngayon pa lang, mag-ayos na siya ng mga budget para ilaan sa ating industriya sa agrikultura, lalong-lalo na this coming planting season ulit, which is June, ay dapat i-ensure na niya yung subsidies ng ating mga magsasaka. Support subsidy sa ating mga magsasaka, hanggat maaari dapat yung lahat ng mga pangangailangan o yung mga gamit sa produksyon ng ating mga magsasaka ay isubsidize ng gobyerno, no? Isubsidize ng gobyerno, nang sa ganun ay mapababa talaga yung cost of production ng ating mga magsasaka, at talagang massive planting ang gagawin ng ating mga magsasaka, hindi yung isasanla nila yung kanilang lupa dahil malulugi. Tapos kapag nakapagtanim at nakapag-ani yung ating mga magsasaka, ay talagang mismo din ang gobyerno ang bibili dun sa ani ng ating mga magsasaka. Proposal nga namin para ma-regulate niya. Okay, with that, maraming salamat, Ma'am Cathy Estavillo ng Consumer, itong tagapagsalita ng Consumer Watchdog na Bantay Bigas. Mensahe nyo na lang po siguro dito sa ating mga tagapakinig. Okay, maraming salamat sa inyong pakikinig, at dapat ang gobyerno ay talagang bigyan importansya niya yung ating industriya sa agrikultura. Maliban doon sa aking nabanggit kanina, ay dapat ipanawagan natin na ibasura yung RA 11203 o yung Rice Liberalization Law na nagresulta sa
sa pagtanggal ng mandate ng NFA na mag-regulate ng presyo ng bigas sa merkado at ganun din pamimili ng palay ng ating mga magsasaka sa mataas na presyo. At siyempre, patuloy natin ipapanawagan na dapat may programa ang ating gobyerno para sa pagpapatupad ng tunay na reforma sa lupa, libreng pamamahagi ng lupa sa ating mga magsasaka, ipagbabawal yung land use conversion at higit sa lahat, i-ensure yung irigasyon sa lahat ng irrigable lands. Meron tayong irrigable lands na 3.1 million metric hectare, irrigable lands na 3.1 million hectare. Kapag nalagyan yan ng irigasyon, sa 80 kavans per hectare na average yield ay lampas-lampas dun sa ating pangangailangan ang lilikhain ng ating mga magsasaka. Kasabay nito ay siyempre support services ng gobyerno. With that, maraming salamat po, Ma'am Cathy, sa oras na ibinigay niyo sa Bombo Radio. Bombo Foreign Exchange. Sa palitan pa ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa kanyang katumbas ng 54 pesos 71 centavos ayon sa Bankers Association of the Philippines. Para sa ibang currencies naman, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar sarado 7 pesos, Singaporean dollar 40 pesos at 83 centavos, ang Saudi Arabian rial 14 pesos at 63 centavos, habang ang euro 58 pesos at 35 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bilang kapalit ng dating Orasio Imperata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God, for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord. Thanks be to God, for allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord. Thanks be to God, for the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord. Thanks be to God, for the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord. Thanks be to God, for the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. San Roque, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan nakabuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Alas 8 na, Saga! Welcome sa Bombo Hanay, big time upod sa inyo anchorman, Bombo Donny Digala. Adlaw kita subong sang Lunes, petsa 20 na sa bulan sang Marso tuig 2023. Sa aton nga mga talalupandon, sa aton nga mga headlines sa balita nasyonal,
Gobyerno sa Pilipinas naghingyo na sa International Police o kon Interpol nga mag-issue sang blue notice para nga mabantayan ang movement ni Congressman Arnie Teves nga suspect subong sa Pamplona Massacre. Sa dugang pa nga mga balita, pila ka mga grupo sa mga manguma nagapating posible man kuno ining ginahambal ni Presidente Marcos nga magbilis ang 20 pesos ang kada kilo sang bugas basta mayara lang sang bastanteng suporta sa aton sining gobyerno. Sa dugang pagid nga mga balita, sa Philippine National Police hindi lamang gali sang mga illegal nga droga ang gina-recycle. Mga narco cops o kun ining mga narco policemen or mga police nga una na nga identify nga involved sa transaksyon sa illegal sining droga, ginapang recycle man, ginpang relieve sa to bangod sa ila sining involvement sa illegal nga droga, later on ginpang balik man kag ginpang reassign pa sa mga units nga may ara man sang dako nga papel sa kampanya kontra sa illegal nga droga. Kag dito pa iya sila nagkalalakpan karon nga naga-engage gid man matuod sa illegal drugs. Sa iban pagid karon nga mga balita sa balita lokal kita, Iloilo City Mayor Jared Reñas nagapati nga tiona para nga ma-expand ang Iloilo International Airport. Kag sa paglantaw sang alkalde, daw mas maayo gid kuno nga ipaidalom sa public-private partnership ang expansion kay amo ni ang pinakabadasig kuno nga solusyon nga nakita ni Mayor Treñas para mapatigayon ang proyekto. Sa dugang pagid nga balita lokal, ano akang sa stand karon sa transport sector, pananglitan abi nga mangin polisiya gid man sa Department of Transportation sa sining Jeepney Modernization Program nga hindi man niya kinahanglan gid nga bag-o gid nga unit sang minibus ang baklon sang kooperatiba sa Transport Modernization Program kay ang ining mga traditional jeepneys nga maayo pa man ang kondisyon kag pwede pa man nga ma-upgrade nga masunod ang Philippine standards, pwede gyapon nga makabiyahe. Bisan pa nga ginapatuman na ang full phase sang Transport Modernization o kon ining PUJ Modernization Program. Ang problema nga daan sini kay ang mga kooperatiba iban sini sa ila na hitso na ang loan sa bangko para nga ipamakal sang allocated sa ila nga mga modern units. Di kun pwede malanggali nga ang ila nga mga daan nga mga units, ang ila sinarader nga mga traditional units nga iban bag-o pa man, kaga pwede man niya ma-upgrade into modern jeep, no? Ti ano, pwede nila to nga bawion ang ila sining loan. Sa iban pagid karon nga mga balita diri sa aton nga pangalagad ang mayabok nga karsada sa may Hines Patag sa may Banwas ang Kabatuan na Iloilo nga nagaserbe subong nga alternative route sang mga salakyan bangod kay ang main road hindi magyan kay nagusmo din hindi pa kuno mapakayo subong sa Department of Public Works and Highways bangod kay way na kuno sang pondo. 5 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa agas sa mga kabombo naton nagsugod na kita sa paglawag sa aton sining nga mga daily draw winners sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Sa din adlaw-adlaw panagtag kita sang dalagko sining nga mga papremyo kag brand new pa sining nga mga free dial radio sa kabirugan 8.5 million pesos nga total prizes ang aton sini nga iga panagtag sa grand draw. Ang grand prize aton 1 milyon ka pesos. Kag congratulations gid sa liwat sa aton sining first daily draw winner. Literal nga buena mano naton sining winner kay siya gid ang pinakauna sini nga nalawagan naton sining winner sa daily draw sa Buena Mano Salvo Year 17 promo nga nagsugod na subong adlaw kag adlaw-adlaw ini Lunes tubtob Biyernes. May tagtatlo ka mga daily draw winners kita nga pagalawagon pero magluwas sina may mga special draws pagi kita, may special prizes pagi kita
ngay gabanagtag. Aton sining winner ginlawag naton kay na may 7 minutos antes mag-alas 7 sa aga si Tatay Bobby Quiachon Sr. sang Barangay San Juan, Molo, Iloilo City nga nagamit sang proof of purchase nga empty sachet sang Surf Laundry Powder Soap. Ang aton sining winner si Bobby Quiachon Sr. may 24 ka oras nga plaso para maklaim ang iya sining premyo diri sa Broadcast Center sang Bombo Radio. Magdala lang siya sang duha ka mga valid IDs ka dapat naka-photocopy na. Madagaan niya sining 500 pesos nga cash prize plus ining free dial nga radio brand new ini wa ini nakalansang sa isa lang kay stasyon wa ini nakakapon. May flashlight ini, may LED light pagid, pwede ma-pandar kung isaksak sa kuryente, pwede man nga di battery lang, kag may sticker pa ini sang Bombo Radio. Kag sa aton sini nga winner sa kay Tatay Bobby Quiachon Sr. magluwas sa imo sa baton nga 500 pesos nga cash prize, kag brand new nga free dial radio. Kung may ara kadra sang fixed dial radio suwong sa inyo sini nga balay, dala ina dre, no? Fixed dial radio dapat anagandar pa ha. Hindi ang gubana kundi ang nag-aandar pa nga fixed dial radio or nakalansang lang sa isa lang ka istasyon kag hindi mo ya pwede nga maliso sini sa iban, dala ina dre kay kun madala mo ina dre kag ma-presentar bayluhan pagid nato na sang 500 pesos nga cash bot silingon, pwede nga ang bitbiton mo karon pauli 1,000 pesos anan nga total cash kag isa ka brand new nga free dial radio. Ina kon may madala ka diri kag mapresentar nga fixed dial radio nga bayluhan naton sang 500 pesos dapat ang nagaandar gid. Pero kung way ka man sang may madala nga fixed dial radio sa gyapon, ang imong sining premyo 500 pesos nga cash prize kag brand new nga free dial radio, mabaton mo ini kag mabitbit mo ini pauli. Bantayan man subong aga nga aton sining paglawag arya hindi niya sang daily winner kay ang daily winners naton everyday tatlo lang. First daily winner, second daily draw winner kag third daily draw winner. Pero aside silang tatlo naton sining ka mga daily winners, may ara pagkita sang pagalawagon nga special winner. Ang special winner naton makadaog naman niya ini siya sang 500 pesos nga cash prize. Ang special winner magahalin ni nga winner sa mga kutob sa mga naghulog sang Silver Swan soy sauce bilang proof of purchase kay ang Silver Swan ang magahatag sang special prize para sini sa inyo sa mga kabombo naton nga naghulog sang ilang sini nga mga entries gamit ang proof of purchase nga Silver Swan soy sauce. Bo siningon may special draw pagid kita diri para sa aton sining Silver Swan soy sauce nga special prize. Gani bantayan na kay lawagon ta man karon sa aton nya sining mga kabombo diri sa aton sining pagpangalagad subong aga. Subong naton ina nga aga lawagon during sa Bombohanay big time program. Gani mo nang bantayan nyo kay magluwas sini sa aton nya nga daily draws, mga daily draw winners naton nga 3 winners every day, may special winner pagid kada adlaw nga magadaog sang tag 500 pesos. Pero para lang ya sa mga entry senders nga naghulog sang entries ngang proof of purchase Silver Swan soy sauce. Sa Sabado ang aton sining barangayan activity, pinakauna naman aton sining barangay draw. Ang barangay nga aton sining pagpadulungan kagiwatan sa aton sining masadya gid ni kag puno sang papremyo nga barangay draw. Atensyon sa mga kabombo naton, sa mga listeners and viewers, kag sa mga promo participants naton dira sa may Barangay Rizal, sa may distrito sang Lapas. Again, sa Barangay Rizal, Lapas, ang aton sining pagibaton nga pinakaunang barangayan activity aton sining barangay draw sa Sabado. Dra kita sa Barangay Rizal, Lapas, Sabado ni petsa 25 ini sa bulan sang Marso, March 25. Gani sa mga taga Barangay Rizal, Lapas, no, magluwas sa inyo sining mga entries nga ginahulog diri sa studio para sa aton sining daily draws. Magpreparar pagid ka magtigana pagid ka mo dra sa inyo sining mga entries nga ihulog
sa Sabado sa aton sining barangayan kay dira kita mismo magadraw sa inyo iya sining covered gym sa Barangay Rizal, Lapas. Pulo dra ang mga mapalaro naton sining winners. May 8 nga magadaog sang tag 1,000 pesos nga cash prize plus magluwas nga daan ni sa aton sining raffle ya dra may ara man kita sang mga pahampang kag syempre may ara kita sang video key challenge dra. Ti sa mga winners sang video key challenge, duwa ka mga winners sang video key challenge, may tag 500 pesos nga mabaton ang kada isa sa inyo. Again, ang premyo drang at stake tag 500 pesos nga cash prize para sa duwa ka winners sang video key challenge, kag 8 ang magadaog sang tag 1,000 ka pesos. Sabado, March 25, Barangay Rizal, Lapas. Kag hindi lang sa mga taga Barangay Rizal, sa mga kabombo manaton sa ibang nga mga kabarangayan, sa mga kaiping man sang Barangay Rizal, pwede man niya kamuyapon maka-join, no? Hindi lang isang exclusive sa mga taga Barangay Rizal ang aton sining draw, kundi ang mga kabombo naton nga magahulog man niya sa ilang sining mga entries bisan hindi taga Barangay Rizal pero makadto sa Sabado mga yaw dira sa Barangay Rizal kay ma-join sa aton sining barangayan. Welcome gid kamo dira. 12 minutos na nagaligad sa atak na ang alas 8 sa aga. I-check naton sa Diribdugay ang report ni Bombo Angel Tan. Si Iloilo City Mayor Jared Tranyas ang nagapati nga kinahanglan na kuno ang ining expansion no sang Iloilo International Airport. Sang damlag lang si Mayor Tranyas nagpadala na sang iya sining request sa mga airline companies kundi sadto na ang ginpadala niya sang request ang Cebu Pacific nga mag-resume ang international flights Iloilo City to Singapore and vice versa. Kagang Iloilo City to Hong Kong and vice versa. Pero ang Cebu Pacific waay gin-grant ang request sang alkalde. Kay sunod sa Cebu Pacific ti daw hindi pa man gid sang dako abi ang demand or way pa sang damo gid nga mga travelers kita nga nagabiyahe Iloilo City to Singapore or Hong Kong and vice versa. Ti after sina si Mayor Tranyas nagpadala man sang letter request sa iban pagid nga mga airline companies, ang flag carrier ang Philippine Airlines kag sa bahin sang AirAsia nag-request ang alkalde nga ila sini nga dugangan ang ilang mga domestic flights, ang number sa mga domestic flights nila diri sa may Iloilo International Airport. Way panisang response so far sa Philippine Airlines kag sa AirAsia. Ang isa ka airline company nga ginpadalaan sang sulat sang alkalde, ang Tiger Air, invitation naman niya ini nga mag-open sang international flight man para iya sa Iloilo International Airport. Kay sunod sadto sa kay Mayor Tranyas, damo na sa mga Ilonggo nga panawagan, nagapalabot sa mensahe sa iya mga Ilonggo nga mga overseas Filipino workers kay bangod ginbuksan na maliwas sining international travel after sang malawig man sining pag suffer naton sa COVID-19 pandemic nga nalimit sadto ang travel hindi lang sa international kundi even sa local. Tidamo to nga mga overseas Filipino workers ang either way makapauli diri sa Pilipinas para magbakasyon, ang iban way man makabalik para nga magtrabaho dito sa luwasang pungsod, no? Ti ang iba naman niya ang ma-apply na kuntani ma-travel sa luwasang pungsod either mabakasyon o magita man niya dito sang trabaho or may mga nagahulat na dito nga mga trabaho, way ini madayon kay bangod gani sa interruption nga natuga iya sang COVID-19 pandemic but sang nagbalik na liwat sa normal ang sitwasyon ti nagsugod naman ka
book sa mga flights ang aton sini nga mga kasimanwa kag even ang mga turista, mga international tourists nga diri nagapadulong sa may bahin sang Western Visayas, no? Kag diri mismo sa may area sang Panay Island nga ang ila sini nga gateway ti ang Iloilo International Airport. Ti mabudlay ang pag-travel sa ila kay maawat, no, nga agi pa ya sila sa sini mga connecting flights kay wa isang direkta sini nga flights, no, ti kun magagwa sila or kun mag-abot man sila diri sa Pilipinas para nga makalabuot sa Iloilo, no, ti mabaya na iya pa sila or via Manila pa sila, hindi sang direkta yung ilang sini nga flight nga pang isahan na lang kuntani. For example, ang travel sa mga overseas Filipino workers naton nga trabaho dito ya sa may area sang Singapore, no, kung may direct flight kuntani nga Iloilo International Airport to Singapore and vice versa, ang travel time nila more or less 3 hours lang, no? Mas o menos 3 ka oras lang makaabot na sila sa Singapore o makapauli na sila diri sa Pilipinas salin sa may Singapore. Pero subong kay bangod wa isang direct flight diri, wa isang direct sini nga international flight ti kun pa Singapore sila halin diri sa may Iloilo International Airport, mahugpa sila dito sa may area sang NAIA kag mahulat naman sa ila sini nga connecting flight padulong niya sa may Singapore ti hindi lang sang 5 ka oras, hindi lang sang 10 ka oras, no, kun kaisa ti atrasar ya sila sang bilog nga adlaw, no, sa pagpadulong sa ila sini nga mga destinasyon. Amo man ako nagapauli sila kay hindi man sila kapauli direkta from Singapore to Iloilo kay ti way man sang direct sini nga flight ti hapit anay sila sa Manila, gasto pa sila to sa mga hotel kun way nga daan sang immediate nga flight para nga makapauli sila from Manila to Iloilo, no, ti maawat para sa ila, no, kag madugay ang pag hinulat pa nila, magasto pa sa ila, no, ti kun ginalagas ang ato niya sini nga mga travelers ang convenience kay hindi lang sa mga overseas Filipinos kundi pati ang mga turista man, mga international tourist nga nagabiyahe kag nagapamasya, nagabakasyon sa mga travel destinations man, not only diri sa Iloilo kundi sa bilog ya sini nga Western Visayas region, di mawat para sa ila. Unlike nga kung may araya sang easy access sila pinagi sa sining mga direct nga mga flights, mga international flights padulong sa may area ya sa Iloilo, di mahapos kung tani, no, sa aton sini nga mga kabombo. Pero as per Cebu Pacific ti way pa nila nakita ang kasubong niya sini nga demand, no. So ti isa siguro sa mga pamagi man para nga maka-create sang dugang sini nga demand para iya sa Iloilo International Airport nga mas madamo dra ang travelers kag maka-attract man sa mga airline companies nga ma-expand ang ila iya sini nga mga operasyon, madugangan ila sini nga mga flights kag maka-open sa mga bag-o sini nga mga ruta, no, kun ang aton sini nga airport ang upgraded man. Di man ang ginalantaw karon sang alkalde sang syudad sang Iloilo. 20 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8, standby sa mga kabombodaton kay balik-balikan ta dring dugang sini nga mga balita pagkatapos gilamang sa mga pahanumdom. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities March 19 to 25, 2023. Sa ininga uli nga Sabado sang Marso, spend your evening sa Plazuela de Iloilo. Kagkamo ang pagalingawon sang isa sa mga best pop bands sa Iloilo,
ang Four Elements Band sa duha ka oras nga musical presentation sa Concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 25. Sa among nga musical event, napulo ka mga plaswala de Iloilo Mags ang iga-raffle sa mga suki isang plaswala de Iloilo. Sa Marso 26, Domingo, imbitado ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sa regular Sunday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig
kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang. Standard time 27 minutos na kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Sa mga kabombo naton sa mga promo participan sa Buena Mano Salvo Year 17 promo sa din 8.5 million pesos nga total prizes. Aton sining iga pa nagtag nationwide ka nagsugod na kita sa paglawag sa aton sining mga daily draw winners. Sa mga kabombo naton, week number 2 naman kita subong magabaton kita sa inyo sining mga entries nga ihulog para sa week number 2. Yari ang mga sponsors sa products kaga mga proofs of purchase nga pwede ninyo sining matipon para magamit sa pagpasakop sa aton sining promo. Magamit ninyo ang Surf Laundry Powder, laundry soap ini siya sabon panglaba, pareho sang gingamit sa aton sining first daily draw winner subong adlaw nga si Bobby Quachon Senior sang Barangay San Juan, Molo, Iloilo City. Surf Laundry Powder nga empty sachet ang isining nga ginagamit bilang proof of purchase. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Isa ginaman ka empty sachet sa bisan ano lang size kag variant. Isa na ina ka entry. Magamit nyo man ang sticker o coupon sang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Isa gid lamang ka sticker o coupon sang Orocan. Sa isa ka sobre, isa na ina ka entry. Magamit nyo pagid Bioderm Germicidal Soap. Bath soap naman ini siya o kung sabon pangligo or sabon na panginaw sa imo sining kamot or magpanghilamos ka kung gusto mo sining preskay mo sining pamatsyag. Bioderm Germicidal Soap, ang sabon na Biodare sa germ protection with cooling sensation. Basta Bioderm, Biodare for you. Empty box lang o kung empty sachet, sa bisan ano lang size kaga variant. Isa gid lamang ka empty box o kung empty sachet sang Bioderm. Sa isa ka sobra, isa na ina ka entry. Para sa manamit sining niluto, maggamit ka sang Silver Swan na soy sauce, walang labis, walang kulang na linamnam. May chance ka pa nga magdaog sang drag ko nga cash prizes kay ang empty stand-up pouch o kon paper label sang Silver Swan soy sauce, magamit mo ina bilang proof of purchase. Isa gilamang ka empty stand-up pouch o kon paper label sang Silver Swan soy sauce sa isa nagsobre, isa na ina ka entry. Siyempre kung napmit niluto mo sini, damo ka sang managkaondra sa inyo sining balay kag basta galuto ka sang
mga minudra nga gamit ang silver swan daw ganado kapag sina magluto kay ti damo nga mga pagkaon nga mga manamit ang imo sini nga maluto ti damo ka man asang hulugasan kun tapos ng luto ay kabat tapos ng kinananay gamiti kun panghugas ka sang Mighty Mom antibacterial dishwashing liquid dishwashing soap ini kun sabon panghugas ginisang pinggan or mga kubyerto syudra or mga gamit sa pagluto kalaha kaldero no kasirola gamiti sang Mighty Mom antibacterial dishwashing liquid especially kon ang imo sini nga mga niluto bala masebo o kun mantikaon no ti ang iban-iban lang yang mga dishwashing liquid maubos man ang isa ka sachet ga danlog yapon imo sini nga hinugasan kay hindi kasibot sang sibo kun sang mantika pero gamiti bala sang Mighty Mom antibacterial dishwashing liquid para sa hugasing linis bago. Isa gilaman sina ka empty sticker o kon paper label o kon empty pouch sang Mighty Mom antibacterial dishwashing liquid sa isa ka sobre, isa na ina ka entry sa liwat, isa ka paper o kon sticker label o kon empty pouch sa bisan ano lang ina nga size kag variant. Magamit mapagid ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, the Diamond and the Pearl House. Ang kinahanglan mo sa nadra isa gilamang ka empty coupon. Isa ka coupon sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry sa isa ka sobre, isa na ina ka entry. Makuha mo na ang entry coupon sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry kung bakal ikaw o kung prenda sang item sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry sa kada 100 pesos nga balor sang imo sini nga ginabaligya o kung ginbakal rather o kung ginprenda sini nga item sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, isa na ina ka entry. Ang inyo sini nga mga natipon nga mga proofs of purchase pili ka mudra sang required proof of purchase nga isulod sa isa ka sobre para makahuman kamo sang entry sa gwasang sobre. Syempre isulat lang imo sini nga kompleto nga pangalan, ang imo sini nga address, imo nga edad, permahan mo, sulat naman dra imo sini nga contact number, week number nga imo sini nga pasakupan, ara kita subong sa week number 2 gani isulat mo dra week 2. Isulat mo man ang pangalan sang proof of purchase nga imo nga ginalakip kag sa inaluman sang sobre dra isulat ang address no or ang promo o title, ang title sang promo nga Buena Mano Salvo year 17, and then i-care of binasad Bombo Radio Iloilo diri sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog mo na sa mga designated drop-box centers sa probinsya sang Iloilo. May mga drop-box centers kita sa mga kabanahanan, lawagon, tanang karon kundi na. Sa mga magahulog sang ila siri nga mga entries diri sa syudad sang Iloilo, pwede nyo na nga mahulog sa mga R. Florete Pawn Shop and Jewelry branches o kung ini man gani diri sa broadcast center sang Bombo Radio. Kabombo, ano pang ginahulat mo? Magbakal na sa mga produkto para makatipon sa madamo nga mga proofs of purchase. Maghimo sa kag maghulog sang madamo nga mga entries. Kung may sinako-sako kadra nga mga entries, mas mayugid. Kag mag-angkon sang chance nga magdaog sang dalagko nga premyo kag base ikaw na ang mangin masunod nga milyonaryo sa aton sini nga Buena Mano Salvo year 17 promo. 34 minutos ang nakaligad sa atak na alas 8 saga. Nagakaperde ang gobyerno sang 100 billion pesos kada tuig bangod sa illegal nga negosyo sang sigarilyo. Kaangay sang madata ang smuggling kag illegal nga baligyan na sini nga rason para buhion sang Bureau of Internal Revenue ang isa ka sistema nga ginakadlokan gid sa mga negosyante nga nagalikaw sa pagbayad sang buwis. Suno kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., liwat nga buhion sa ahensya ang aktibo nga pagpatuman sang Oplan Kandado nga mas agresibo kag mas malapad nga pagi. Katuyuan sang Oplan Kandado nga disiplinaho ng mga negosyante nga wala nagasunod sa patakaran sang BIR angot sa pagbayad sang husto nga buwis nga ang silot ang halin sa suspensyon tubtob sa dalayo nga pagsirado sa negosyo. Sa kabilugan, ginpahayag ni Lumagi nga ang gobyerno ang nagkakaperde sang ginabanta 500 billion pesos kada tuig bangod sa tax evasion
o hindi pagbayad sang buwis kag 100 billion pesos gani sini halin sa pagbaligya sang illegal nga sigarilyo nga halin sa smuggling kag peke nga paghimo. Dugang nilumagi madamo nga mga personalidad kag corporate taxpayers ang nagalikaw sa pagbayad sang buwis bangod wala nila naparehistro ang ila mga negosyo kon kumpanya. Luwas ini ang isa kuno kapaglikaw sa pagbayad sang buwis sa mga paghatag sang peke nga resibo, madata nga smuggling o pagbalusol sang illegal nga kargamento kag ang distribution kag pagbaligya sa mga ini sa lain-lain nga bahin sang pungsod. Ang Oplan Kandado ang nagatuyo nga voluntaryo nga magbayad sang husto nga buwis sa mga negosyante. Tuyo man sila nga programa nga likawan ang iban pa nga mga pamagi para nga mangdaya sang ilaboys kaangay sang paghatag sang peke nga resibo. Target sang BIR nga makolekta sang 2.6 trillion pesos subong nga 2023 nga mataas sa aktual nga tax collection sang ahensya sadtong 2022 nga naglabot sa 2.34 trillion pesos. Kung basehan kuno ang unang nga 2 ka bulan sang tuig yara sa husto nga direksyon ang BIR. Magluwas sa mga hindi rehistrado nga negosyo kag pag-issue sang peke nga resibo. Target man sa BIR ang mga hindi rehistrado nga negosyo kaangay sang petroleum kag vape products nga dako ang nagkakadula sa kabansang banwa. Ang Oplan Kandado nakasandig sa Section 115 sang National Internal Revenue Code nga nagahatag sang gahom sa BIR Commissioner o iyatiglawas nga suspendiyon ang isa ka negosyo. Base sa provision sang tax code, ang suspensyon ang bangod sa paglapas sa una, hindi pagrehistro sa value-added tax o VAT. Ikadua, hindi pag-issue sang resibo invoices. Ikatatlo, hindi pagsumiti sang VAT return kag pagbayad sang buwis. Kag ikapat, sala nga deklarasyon o understatement sang taxable sales o resibo. Sa idalom sang programa, ang tiglawas sang BIR hatagan sa nagkakaigo nga surveillance period sang halin pulo tubtob 30 dias para tutukan ang isa ka target. Sa gawom sang mission order, hataga naman sang 2 kadlaw ang tag-iya sa negosyo para depensahan ang negosyo batog sa reklamo sa BIR sa tion nga mapamatudan nga nagalapas gidman ini sa layi. Sa tion nga hindi magatag sang patahagan tag-iya sa negosyo, ang BIR ang mapagwa sang closure order kag gilayon ikandado ang ilang negosyo sandigman sa mandato sang ahensya. Kung piliw naman nila nga dayonon ang operasyon sang ilang negosyo, kinahanglan nila nga sundon ang requirements sa BIR, kalakip na ang pagbayad sang buwis nga wala nila na settle sa nagligad nga tion. Sa katapusan nga implementasyon sang Oplan Kandado sang 2018, ginpabayad sang 41 million pesos ang isa ka kumpanya sang TNVS bilang pagsunod sa Oplan Kandado. Madamo pa nga kumpanya kag negosyo ang ginpasira sang BIR. Kaangay abi sang isa ka popular nga lechon restaurant sa may Quezon City. Ginakabig sa mga otoridad nga ang Oplan Kandado ang pinaka ginakahanlukan sa mga tusong nga negosyante sa tanang nga operasyon nga ginapatuman sa mga natungdan sa pagpanguna sa BIR. Magluwas abi sa pagpasira sang ilang establishmento, ang operasyon sang pagkandado may malapad man nga media coverage. Gani lapta ini sa mga dyaryo, telebisyon, radyo kag social media ang balita. Kalabanan pa sa operasyon nga daan live media coverage. Ang 100 billion pesos nga nagakadula sa gobyerno tuig-tuig bangod sa wala nagbayad sa excise tax sa sigarilyo ang pondo kung tani nga magamit sa mga basic services sa mga pigado nga sektor kangay abi sang universal healthcare. Sumugod subong nga 2023 ang excise tax nga ginakalta sa manufacturer kag importer sang sigarilyo nagahanot na sa 60 pesos kag 7 pesos sa mga value-added tax o kon VAT. Gani sa kabilugan, ang tax nga ginapatong sa kada kahasang sigarilyo, 67 pesos. Gani para sa mga otoridad, imposible nga magbaligya sang pamierde ang mga traders sang sigarilyo, magluwas lang kung ang ginhalinan sini illegal kaangay abi sang smuggling. Base sa BIR, PNP, kagiban pa nga mga ahensya sang gobyerno, naglapta sa madamo nga bahin sang pungsod ang illegal nga sigarilyo nga ginabaligya sa barato nga bili. Nga ang pinakamadabo, 30 pesos lang kada kaha. Hayagan nga ginabaligya sa madamo nga lugar ang lain-lain nga brands ang illegal nga sigarilyo nga tama gid ka barato ang bili. Gani mangin mga kabataan kag negosyante makabakal sini. Pandam sa mga natungdan sa mga wholesaler kag retailer, ang presyo sang ginabaligya nga sigarilyo ang hindi dapat magdubo sa 82 pesos and 49 centavos base sa gintanan sa BIR. Ang malapas sa minimum price requirement ang mga tubang sang pagkapriso nga anom katuig kag multa nga hindi magnubo
sa tunga sa milyon ka piso, luwas pa sa paglapas ang pila ka probisyon sang National Internal Revenue Code. Nagapangabay ang mga otoridad sa tanan nga usisaon anay ang sakdagon nga sigarilyo antes baklon. Siguraduhon kuno anay nga lehitimo ang baklon bangod kun hindi, sigurado nga halin ini sa smuggling kag wala nagbayad sang husto nga buwis kung sino man ang manufacturer o importer sini. Ang mga sigarilyo nga halin sa smuggling ang hindi man sigurado ang kalidad bangod wala ini nagagi sa maidig nga pag-usisa sa mga natungdan sa proseso sang pag-manufacture sini. Paandam nila para masiguro nga hitimo ang baklon nga sigarilyo, dapat may tax stamp ini sa BIR nga may disenyo sang bintaw kontarshir sa kaha. Dapat man may graphic warning sa DOH nga may laragway sang epekto sang pagpanigarilyo kag paandam nga nakasulat sa English kag Tagalog. Ang sigarilyo nga baklon hindi dapat magdubo sa 82 pesos and 49 centavos kada kaha nga base sa minimum price requirements ng BIR. Mismo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagdeklarar sang giyara batok sa smuggling sang pinakauna niya nga SONA. Ginmanduan niya ang tanan nga law enforcement agencies, local government units, kagiban pa nga mga ahensya sang gobyerno nga tapnauna sang dalayon sa ilang mga nasakupan ang madata nga smuggling sa pungsod. Para kay Presidente Marcos, dako nga sablag ang smuggling sa pagpasanyog sang ekonomiya, hindi lang sang isa ka lokalidad, kundi mangin sang bilog nga pungsod sa pangkabilugan, bangod sa buwis nga nagkakadula sa gobyerno. Dako man ang papel nga ginatungdan sang pumuluyo kag pribado nga sektor sa gilayon nga pagtapna sang illicit trade sa pungsod. Ginpahayag naman sang BIR nga madamo sang iguon nga pasaway nga mga negosyante subong nga 2023 sa pagpatuman sang ila programa. Gani, panugyan niya sa mga negosyante nga ginaisahan ang gobyerno sa pagbayad sang ila obligasyon. Duwa lang dapat ang ila pilian. Una, masunod sa layis ang buwis kag bayaran ini. O, dalayon nga ikandado ang ila negosyo. 42 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 saga. Pagbalik naton, check naton report ni Bombo Chari Sumagpao. Ang Iloilo Police Provincial Office may bag-o karon nga strategy para sa pagkig-away sa kriminalidad. Kag ini nga strategy una nila kuno nga gin-launch didto sa may 5th distrito sang probinsya sang Iloilo. Nga ang sa 5th district nila una gin-launch ini nga strategy kay didto kuno sa may 5th distrito madata gid, no? Sa ikumpara sa iban sa nga mga distrito sa probinsya sang Iloilo, ang 5th district sang probinsya sang Iloilo amo ang may pinakamadata kuno sini nga mga insidente sang kriminalidad. Balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanabo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya
nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkinira. Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pabalik diri sa Bombohanay Big Time. Para kuno nga mapa-enhance pa ang police presence sa may 5th district sang probinsya sang Iloilo, ti bilog nga daan ning 5th district malapad ni. Kag malawig ini saton sini nga mga kabombo, no? Pero since na-recognize ang Philippine National Police ang Iloilo Police Provincial Office nga importante gid ang police presence para nga pahagan-hagan, matapna kag malikawan ang iban niya sini nga tuyo nga magpanggamo magsabwag sang kalakasan, maghimo sang krimen kung may makita silang presensya sang aton sini nga mga kapulisan sa mga komunidad kag sa mga dalanon. Ang estratehiya subong sang Iloilo Police sa Provincial Office pagabot sa may 5th distrito sang probinsya sang Iloilo, pa-deployan ko no sa mga riding in tandem. Riding in tandem, no? Kaya ang mga pulis nakasakay sa motorsiklo, no? Pero hindi asang sila nga riding in tandem kay mang assassinate, hindi ang riding in tandem nga mang liquidate sa mga drugista or sa mga well-known nga mga kriminal. No? Hindi asang nga muna nga riding in tandem, ha? Riding in tandem kay mga pulis kay kulang man ang ila sila nga mga patrol vehicles, motor patrol sila, no? Ti masakay sila sa motorsiklo amo nang gabiton nila sila sa pagpatrolya. Sakta pala si Bombo Chari sumagpaw sa report. Bombo Chari, please go ahead. Ginlunsar na Bombodoni sang Iloilo Police Provincial Office ining bag-o nila nga inisyatibo o kon programa nga ginapangunahan mismo sang bag-o pungko nga Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Ronaldo Palomo. Ini ang gintawag nila nga Motoronda Squad o kon ang Iloilo Motor Cops Anti-Crime and Emergency Responders. Kung sa diin, una gini nila nga ginlunsar sa 5th distrito sa may Barangay Zerudo sa may Banwasang Sara, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio diri, kaya Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office, iyagin pahayag nga ining Motoronda Squad amo ang ila ginlunsyar para sa ila sini nga pag-away kontra street crimes. Kaga para man madasig ang pagresponde sang kapulisan sa probinsya sang Iloilo in kaso may ara sa mga matabo nga emerhensya, aksidente man o kon mga insidente. So ining mga Motoronda Squad Bombodoni amo ang magaronda sa mga banwa-banwa within their district ining mga Motoronda cops nga ini kag ini sila ang mga kapulisan halin man ini sa mga local municipal police stations kag sa Iloilo Police Provincial Mobile Force Company nga maginuwa gid diri ang mga motor vehicles sang mga local municipal police stations kag suno diri kay Police Major Rolando Aranyo nga at least 8
ka mga motorcycles diri sang kapulisan nga ti may ara sakay nga riding in tandem nga mga pulis kaluyan madugangan pagid ang mga motor nga ini kay ti suno sa iya at least 8 ka motor kada distrito ang maruving kaga malibot diri sa bilog nga kada distrito sa bilog nga probinsya sang Iloilo. So isa ka motorsiklo iman ini sang duha ka pulis. Kag kun diin may mga dlagko nga mga events, like for example may mga fiesta dira makadto ining mga 8 ni ka mga motoronda squads amo man kun diin ang mga lugar kung sa diin dira gid kalabanan may mga records dagko nga mga insidente sang krimen, mga street crimes dira gid na ma-focus ining motoronda squad. Mabulig man ini augment sa mga local municipal police stations kun may ara sang mga aktibidades nga ginalunsyar sa kada banwa kag maruling gid importante sa mga dagko nga okasyon. So ginabantayan gid diri nga sa masunod nga mga semana ma-launch naman ini ang Iloilo Police Provincial Office sa iban nga mga distrito kaga 24/7 nga magaronda ining mga kapulisan. So isa diri sa mga konsiderasyon man Bombodoni nga ginalantaw sang Iloilo Police Provincial Office amo ang damo gid nga mga insidente nga usually gakatabo sa 5th distrito rason nga ginuna gid nila lunsyaran ining 5th district para sa ila sini nga motoronda squad. Kaga ti iya pagidiri ginpahayag ni Police Major Aranyo nga sa mga nabukid nga bahin sang 5th distrito dira kalabanan nagakadto ang mga kriminal pakadto sa mga kabukiran nagapalagyo. So amo ining motoronda squad ang mga bulig sa kapulisan magresponde especially mag hot pursuit operation na kay usually ang ginadlaganan kuno sang mga kriminal para magwa sa probinsya sang Iloilo amo ang pakadto sa 5th distrito. So luwas nga may ara na gid mga patrol nga garoving kag checkpoint sa kada banwa sa kada distrito may ara pa gid sang mga motoronda squad. So yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranyo. Yes, Bombo Chari, ang aton nga bagong programa nga gin-initiate mismo sa aton si Provincial Director Police Colonel Ronaldo P. Palomo amo ini ang ginatawag naton nga motoronda squad. Ang motoronda squad bali ang katuyuan sini amo ang pag-away sini sa mga street crimes naton. At the same time para nga may quick response in case nga may mga incident nga matabo kag emergency response at the same time. Kaya nga ato nga motoronda ang matabo sini is i-establish ni siya by district, no? Bali magambal kita nga squad so meaning grupo ni sila ka mga motor cops naton nga magaronda ni sa mga banwa-banwa within sa ilang distrito. So ang natabo sini bali may-ari ni nga mga ang actually nga ni nga mga personnel nga mga compose ang aton sini nga motoronda is coming also sa mga police stations naton, especially ang may mga issued nga motorcycle. So at least mga ari na di sa mga 8 ka motorcycle or motoron aton nga nga motor caps ang magakompose tapos ang kasayanan ni sila riding in tandem ni kumbaga riding in tandem but ang hindi ni nga kun nga riding in tandem nga mga kriminal kundi to suppress the criminality. So kung sa diin ni ang may mga dlagko nga mga like mga prevalent crimes sa mga lugar so dira na sila maga-focus. At the same time, kung may mga dagko nga mga okasyon, like may mga piyesta, so sila man ang pwede man magamit nga mag-augment para sa aton nga local police force. At the same time, kung may mga okasyon, sila ning magaronda dira kay based sa study, kung isang insidente way lang nagkatabo sa okasyon or sa event center kundi ara sa sagwa sa mga dalan kapin pa kung naara na ang presensya sa Makaulobog nga Limnon. So they will roam around kung sa dinda may madagko nga okasyon like fiesta. So baligin una ni sa Lunsar sa 5th district so dito na to ang nato sa may Camserodo sa Banwasang Sara dito na to ginlunsar. Tapos sa sunod naman siguro nga mga ilunsar naman inisiban naman nga nga mga distrito diri sa probinsya sa Iloilo. Kay ang magiging set up sini Bombo Chari tanan sini nga mga distrito
may ara sang motor Honda squad nga pagatukuron. Okay, sir, nga agin una dirigid lunsyaran ang 5th district, posible bala rason nga damo gidya sa nga krimen didto sa may 5th district. Yes, no, isa ina sa mga consideration nga ginlantaw sa aton nga provincial director kay since nga recently do kadamo sa mga incident nga nagkatabo dira sa 5th district. So amoy nang isa sa isa sa mga consideration. So amoy nang mga ang mga isa sa mga rason nga ang nauna ang aton sining 5th district sa pag-establish sang aton sining motor Honda squad. So ang matambok na di mga at least mga 8 motorcycles ang mga-compose. Tapos it will be manned, every motorcycle will be manned by 2 personnel, meaning ang kasanay ni sila. So tapos later on, kung madugangan pag ng aton nga motor, so ma-increase man ang aton pag nga team composition. Like matabo siya mga kumadugangan, malabot sa mga 9 or 10. Okay, tapos sir, ang mga pulis naton halin na sa mga local municipal police stations or halin gida sa main headquarters naton? Actually halin man ni sila sa may naton, most of them halin na ni sa aton nga nga mga municipal police station, tapos ara man sa mga mobile forces naton just in case nga may ara na ganda sa mga additional nga motor. But sa Subong, ang aton nga mga is coming from municipal police station nga may issued nga mga nga mga motorcycle nga halin sa PNP. Ano ni siya sir? Ang 24/7 gid nga magaronda, bulos-bulos? Yes, no. Amo ginang ilang nga rule, no. Bali maronda ni sila 24/7 sa aton nga mga kabanwahanan. Okay, so makita naton luwas nga may patrol na nga daan ni ara pagidya sang mga motor nga nagalinibot diri sir. Yes, that is correct, Bombochari. Okay, sir, ang reaksyon sang aton nga mga local chief executives sa sining bag-o nga inisyatibo naman sang aton nga Iloilo Police Provincial Office? Actually na appreciate gid ni sang aton nga local chief executives kay actually during the launching sang kay natabuan man nga aton man dito ang aton man nga aton man nga congressman, si Congressman Boboy Topas ang 5th district. At the same time sa afternoon nga ara man nga aton dito nga mga mayor sa 5th district kag so very much gid silang very much appreciated gid nila ang aton nga programa sa aton nga provincial director. Kahit nakita nila nga mangin epektibo gid ini especially sa pag-suppress ang criminality sa ila sining lugar. Again, kung sa diin ni ang mga prevalent sa ining insidente nagkatabo, so dira na dang mga focus areas ang aton nga barangay nga motor Honda squad. At the same time, kung may insidente, knowing nga dira may mga nabukid nga porsyon dira sa aton nga Quinto distrito, so kung sa ang direksyon sa mga kriminal nga magpalagyo pakadto sa bukid, so dako gid ni nga bagay nga may mga motor cops kita nga maglaga sa ilan during mga hot pursuit operation para nga madasig ang response. Sige. Sir, lastly, mensahe sang Iloilo Police Provincial Office sa mga pumuluyo kahit naglunsyar kita sang bag-o nga inisyatibo naton diri Subong. Yes, no, ang atong provincial director is inclined gid nga maghatag sang maayo nga serbisyo sa aton sini nga mga pumuluyo, especially sa in terms sa aton nga peace and order, sa maintenance ng aton nga peace and order. Ini base man sa mandate nga ginhatag sa iya ni Governor Toto Defensor. At the same time sa aton sini nga regional director, Police Brigadier General Leo Francesco, nga kinahanglan i-maintain ang peace and order situation or condition sa probinsya sang Iloilo. So ini isa sa palang sa mga initiatives nga mag-obrahon sa aton sini nga provincial director. Kay madamo kay ni nga mga programa nga pagabuhaton under his leadership na ni Police Colonel Ronaldo P. Paloma Bombochari. So far ang mga incident nato hindi man gid nga tama gid kataas, but of course may nagakatabo. So that is why nga si amoy isa sa mga interventions why pa na dalabot yang ang mga pag-intensify naton sa police visibility sa area. So ang katuyan diri is parang kumbaga sa subong palangadaan ma-prevent na o ma-preempt na ang mga incident nga pwede pa nga matabo in the future.
Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag sang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office si Police Major Rolando Aranyo Bombodoni. So, na-apresyar man ini sang tanan nga local chief executives, mga alkalde sang Quinto Distrito kay sila ang nag-attender gid sa pag-launch no sini nga Motoronda Squad sa may Quinto Distrito, kaga present man gani si Congressman Buboy Tupas nag-attender man diri. So amo sini ang ginabantayan gid nila kay mismo sa nangin mensahe diri ni Colonel Ronaldo Palomo Bombodoni nga ginhungod gid nga ang Quinto Distrito gid ang unahon nga lunsaran sining Motoronda Squad kay una layo na gid iniya sa may Camp Sumagaysay sa may Iloilo Police Provincial Office Headquarters, layo ini sa Santa Barbara, rason nga ginlunsaran gid una didto sang Motoronda Squad kag syempre ang Quinto Distrito ang ara sa record nila nga may mataas gid man nga insidente sang mga krimen diri sa may probinsya sang Iloilo. Bomochari, klarohon ta lang ang Motoronda Squad gani ang mga motor nga ila sining gamiton not necessarily nga iya gidya sang pulisya or sang property sang IPPO nga issue sa ila kundi ang iba ni kung sa inday sinuto may mga motor personal nila ni nga mga kwana nga mga gamit na bomotsa ang ilang nga gamiton. Hindi gid Bombodoni ining mga motor nga gamiton sang aton sini nga kapulisan sa ila sini nga pagronda sa kada distrito motor gid ni nga gin-issue sang Philippine National Police. So So motor gid ini nga halin sa mga local municipal police stations nga gin-issue gid sang PNP nga tiara gid ya naka-stay o kon nakahamtang sa kada local municipal police station. So at least 8 ni ka mga motorsiklo ang iga gamiton sang aton sini nga mga motorcycle cops kag bulos-bulos diri ang mga kapulisan kay suno diri sa Iloilo Police Provincial Office 24/7 ang ila sini nga motoronda. Pero ang mga personnel ang magabugo sa Motoronda Squad, hindi niya nga mahalin sa mga police stations, kundi halin niya sa mobile force sa company Bomochari? Duha ni ang halinan niya Bombodoni, halin sa Iloilo Provincial Mobile Force Company, kag halin man sa mga local municipal police stations nga mga kapulisan. So, isa ka motor, pila ka police masakay Bomochari? Duha Bombodoni, duha diri ang maman sa isa ka motorsiklo. Ati riding in tandem gid ni? Amo riding ina in ang tandem gid ang duha ka police, pero hindi na sila naton pagdawgon nga riding in tandem kay ti magsiling abi kita nga riding in tandem na associate na niya sa mga assassins, sa mga manugpatay, inang mga naga-commit iya sa mga krimen, nga mga riding in tandem nga mga criminals, pero ariya sila Motoronda Squad or Motoronda Team. Roger on that, Bombodoni, no, ang term nga gingamit ni Police Major Aranyo, mga riding in tandem, ini sila, pero hindi riding in tandem nga mang-hold up, mangawat o kung ano man, kundi riding in tandem para ma-prevent ang mga krimen diri sa probinsya sa Iloilo. Amo nang ginaklaro ta nga riding in tandem to keep sa mga Ilonggo safe and secure. Hindi ang riding in tandem para nga magpamahog, para nga sabwag sang terror, para nga magpang-terrorize. Bomochari? So amo ina kay ti ginuna inilunsar sa Quinto Distrito, amo ina ang makit-an na subong umpisa sang aton nga mga kabombo dira sa may 5th District, may ara sa nga 8 ni kabilog nga mga motorsiklo nga garoving nga ti ang kasanay diri ang mga pulis kaga kun diin may mga barangay fiestas kag diin pagid nga may mga lugar nga kalabanan dira gid nga mga barangay nga katabo kalabanan ang pagpangawat, hold up, robbery, dira gid na sila kalabanan ma-focus kag maga-standby gid Bombodoni. So ti kay gapatrolya ni sila kag motorcycle ang ila sining gamit, motor patrol sila ti may allowance ni, may fuel allowance ni Bomochari? Roger and that Bombodoni, ang amoy na ang ambal sa ato ni Police Major Aranyo may ara ginaya pondo halin sa Iloilo Police Provincial Office kag ginhungod gid iniya
ining motor Ronda squad nila nga patigayon ining Iloilo Motor Corps Anti-Crime and Emergency Responders kay aton mismo kita mismo sa Bombo Radio ginpalabot naton ang problema no kay Governor Arthur Defensor Jr. nga ti damo sang mga nagareklamo diri sa aton sa Bombo Radio nga ti damo sang mga krimen nga gakatabo sa ila didto sa may 5 distrito kag amo masami ang hindi marespondihan sa gilayon. So amo ini na ang isa sa mga sabat na ni Police Colonel Ronaldo Palomo sa Subong Bombodoni rason nga ginuna gid ang 5th District lunsaran sining Motoronda Cup. Dapat mangin istrikto kag mangin ma-id-id sini kanday Colonel Palomo sa pag audit ta Bombochari kag sa pagpasiguro man niya bala nga ang pondo para sa fuel sa mga motor nga ini ang ginagamit kinman indeed sang mga assigned sinadra nga mga police naton sa pagpatughong sang gatong kag sa pagrubing nila sa pagpatrolya nila kay nga daan ang fuel ang gatong ni fuel allowance no or allocation para sa gatong isa ni kun kay isa sa mga kun mayo lang ang police Bombochari pwede nila magamit nga gatasan nimo milking cow ang fuel kiti pwede na yang why man guro na sila gina monitor why man sila nasang CCTV sa kalye nga gabantay sa ilang to prove nga indeed ang mga motor patrol na to ni nagalibot gid man nagaroving gid man ti basi rasyonal na day karon sang police nga pa Carles kami to nagpaisansya kami to nagpa San Dionisio kami to nagpa Concepcion kami to ti maning amon nga consumption sa fuel tapos dra man ang sa nagalibot-libot sa banwa kundi nga mga bulangan to yan nagpanuhot-suhot nga kung nagpatrol sila ti gamit yan nila sa pag kadto kun diin to yang mga ilimnan diin to yang mga bulangan pundo ya sang IPPO kag taxpayers money Bombochari. Amo ina ang aton nga pagabantayan kag aton pagatsekyaron sa matag adlaw Bombodoni kay ti syempre kwarta ina sa mga pumuluyo kwarta ina sang aton nga mga kabombo kag ti pondo gid ina nga para sa peace and order man sang bilog nga probinsya so dapat gamiton gid sa insakto so aton ina pagatsekyaron nga ti magamit gid ang pondo sa insakto Bombodoni. Oo. Ang maayo lang niya sini sa riding in tandem nga mga policemen naton kay naka-uniforme niya sila Bombochari kun naga-patrolya. Naka-uniform ni sila. Roger and that Bombodoni naka-uniform gid ni sila dapat syempre ara gid syempre mismo sa ila sini nga issued motorcycles makitaan gid nga ti katapo sila sang Philippine National Police inang motor kat iya sang Philippine National Police kag sila mismo naka-uniforme gid diri sa ila sini nga 24/7 nga pagronda. Naka-bonnet man ni sila Bombocha? Ang mga gabonet na usually Bombodoni ti amo na yang mga kalabanan nga may malain nga tuyo sa ila isig ka pareho. Oh, aso ang mga pulis na niya mga Motoronda squad why ni sila gabonet. Pero dapat may helmet kay syempre safety precaution man sa aton sini nga mga kapulisan nga daan nga kalabanan niya sa mga disgrasya sa mga dalanon naton ang involved mga motosiklo ti dapat mangin mahalong man ang aton nga mga kapulisan ang mga miyembro sa Motoronda squad sa pag-drive Bombochari especially nga ti adlaw-adlaw niya sila nga malaray sa mga dalanon ta dapat naka-helmet gid para nga likaw sa mga serious injuries sa pananglitan palayo ta lang kag kabay pa way sa may matabo no nga magkala disgrasya ni bala sila on performance of their duties sa Bombocha. Yes, no, dapat gid nakasuksok man ang aton nga mga kapulisan sang ila sini nga mga protective gears. Sige. Ini si Bombochari Galia sumagpaw para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombochari sumagpaw. 14 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9. Pagbalik naton i-check naton si Bombo Jomar Villa kay kuhaan naton sini karon sang ilaman sini nga reaksyon ang mga kooperatiba ang ining mga naka-consolidate na sang ila sini nga mga franchise para sa jeepney modernization na program.
no, ti ano ni karon sa ila kung i-allow man lang igali nga pwede ma-upgrade ang mga traditional jeepney para nga mangin modernize ti sadto gin pilit gid sila nga mag-loan para nga makabakal sa bago sining nga unit sang minibus kay hindi na ko pwede ka biyahe iya ang traditional jeepneys once mangin full na ang implementation sang jeepney modernization program. Pero sang ulihi di may ara sang paglaylo sa gobyerno sa Department of Transportation kag ti ini anangin pronouncement ma'am abi ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi gid necessary nga brand new dapat ang unit sa jeepney modernization kaya mga traditional jeepney units nga mayo pa man ang kondisyon kag roadworthy pa man i-upgrade lang para nga hindi madak-an sang gasto ang aton sining nga mga operator. Balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawasa. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Dios, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero.
Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kagauman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kon magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kon tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayos sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula. Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9 saga. Sanbay sa kay Bombo Jomar Villa, kay subong adlaw nagsugo na kita sa paglawag sa aton sining mga daily draw winners sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Kag subong mismo sining mga inoras suguran taman pagpanagtag na. Sining mga papremyo kay 8.5 million pesos nga total prizes ang aton sining iga panagtag nationwide sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Kag suguran tanagani ina subong adlaw, subong man mismo sining oras i-check naton sa Studio B si Bombo Chamboper kay upod na sinisubong ang ginlawag naton kay nga first daily draw winner subong adlaw sang Lunes sa Studio B. Bombo Champa, please go ahead. Buena Mano nga tagdaog sa aton siniya nga Buena Mano Salvo Year 17. Kinakuyat sa siniya matinion. Kagaupod ko, kag makita niya siniya present kag sa mga kabombo naton later on mabatian nyo ang iya siniya nga tingog sa aton siniya mga kabombo sa pag-award naton. Sining cash prize nga 500 pesos kag radio. May LED, may flashlight, kag wala naka-fix dial. May kaupon naton si Sir Bobby Kiachon. Morning. Good morning, sir. Good morning, kag ari na ang imo sinya cash prize. Isipon tanay una cash prize kita 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 500 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Okay. 500 pesos anatay ipakita sa aton sining mga kabumbong 5 kagatos ka pesos sa imong sining ginauyatan ara na no dugang sining premyo sa aton sining mga kabombo amo iya ang radyo nga wala naka-fix dial. Okay, Sir Bobby, testingan naton pandaron ta. Sige, i-on ko. Okay, volume na subong ni tinaga feedback siya kay sa bombo naka tutok ang tuning niya are. Okay. Okay lang.
noon, no? Laging Nan, may ibang istasyon nga makuha. Nan, Oh. ato pagid. Okay. Sige. So, amo na Sir Bobby. Nagapamatod nga wala naka-fix dial. Ang inga siya nga flashlight, pasigahon, nagasiga. Kuhaon taning may sticker, may ano pa, stop. Pero ara pagid, nagsiga man tanan. No? So, ari na, Sir Bobby, hatagos mo ang imo sini nga premyo. Ano ang imo sini mahambal? Madamo gid ka salamat sa Bombo Radio kag Star FM sa ila pa promo Binamano Salvo Year 17 promo. Anong kantuan sa 500 pesos? Imakal sir sang lugar nga pro horses kag ibang gustuson sa Sunod Balay. Okay. Taga din nga ni Sir Bobby, ah? Barangay San Juan Mulo. San Juan mo dahato mga taga San Juan Mulo nga mag-intra man kay basi sa sunod nga pag-draw naton sila man ang magabot. Mga kabumbo ko sa dira sa Barangay San Juan, untatin nyo ng pagmarites. Imo kamusing madamo nga interest para kamo man ang sunod nga magdaog sa sini nga promo. Abi naman o Salvo Year 17 promo. Alright, sige. Congratulations, Sir Bobby. Thank you so much. Thank you, sa mga taga San Juan ko naman bali Sir Bobby aton sini binamano nga winner. Unta ta na magpagmarites maghimo sang tuman kadamo sini nga interest kay para basi kamo na ang masunod nga tagdaog. Bombo Doni. Thank you gid sa kay Bombo Cham kag congratulations man sa aton sining first daily draw winner si Tatay Bobby Quiachon Senior na bato nang iya sining 500 pesos nga cash prize plus mayara pa siya sang free dial nga radio. Ti sa mga kabombo naton kita nyo man ang live naton sining awarding actual ang aton niya sining winner egg sister kag matutuo niya ining winner kag kita nyo man to ang ginakayab-kayab niya sining 500 pesos nga cash ang iyang nabaton sining free dial radio gin testingan man mismo ni Bumucham kag nagaandar kag ang iya sining tuning why nakakapon o nakalansang sa isang kaisasyon biskan di into lisuon kay na nagatunogid kag nagaliso gid sa kag ang iya sining masana ga flashlight kag niya sining LED light kag kita nyo biskan why ito yung nakasaksag sa kuryente nagandar kay man magluwas nga pwede ni masaksak sa kuryente kung may sang kuryente magaandar man ni siya kay battery powered man ang aton sining radyo di ko nimo sining battery rechargeable i-make sure mo lang permi nga fully charged ang iya sining battery panigana mo sa tion sang brownout magkapamati gyapon niya sa mga balita, mga informasyon, mga matahom sining mga drama sang Bombo Radio kag syempre mga musika man sa Star FM kag bisan din mo lang kani sililisuon may mapamatian kagid. 32 minutos na kaligad sa atak ng alas 9 sa aga may lawagon pa kita ha sa mga kabombo naton magluwas sa daily winner naton may special prize winner man kita nga pagalawagon dre gan station ang gyapon kamo tutok lang dre kay base ikaw nang malawagan sunod subong aga dre sa aton sining Buenamano Salvo Year 17 promo. Saktanay si Bombo Jomar Ravilla sa report. Joms, please go ahead. Bombo Tony, upod naton diri karon ang isa man ka kooperatiba no diri sa may syudad sang Iloilo ukon ang bahin sang Iloilo City Alliance of Operators and Drivers Transport Cooperative no ukon ikaw DTC sa persona diri karon ni Sir Rizalito Alido ang spokesperson sang nasambit yang opisina no kag ba mangkot kita diri kun anong reaksyon sang kooperatiba ay regarding karon sa pila ka bang driver man nga ti nagaayo nga akon pwede nga ti ipang upgrade lang no ang ining mga unit sang jeep kag no need na magbakal sa sining bag-o nga minibus kati ang kalabanan diri nagabalor sa 2.5 million pesos. Sir, good morning. Live kita sa Bombohanay Big Time. Upod naton si Bombo Doni sa piyak nga linya. Kamusta ang audio ko ni sir? Okay lang. Bombo Doni, good morning. Yes, good morning good sir. Good morning man sa listeners ang Bombo Radio. Kag sa mga viewers naton karon sa Facebook I understand ka Facebook Live ita. So thank you and hopefully masabat man naton ang inyo pamangkot para man sa katagan sang mga kooperatiba naton diri sa Iloilo, Kabilog, Pilipinas. Oo. Okay. Sir, anong reaksyon niyo sa sa pila ka mga na-mention sa mga driver nga
kung mahimo nga ti ipang-upgrade na lang ining mga daan lang nga mga traditional jeepney kag hindi na lang magbakal sang sining bag-o nga unit sang modernized unit ka minibus. Una bis, kung nagahingyo sila dapat intranay sila sa kooperatiba. Kay amo na program sa aton government sa Public Utility Vehicle Modernization Program, kag ini na plastan na for so many years, 6 years I think, kag ari na tadi damo na ta sa modernization nets. Kami naman yang ari na sa ga-implementar sa modernization, ang abon lang niya pangabay sila. Pwede man na, pero sa amon diri nga ari na dapat sigihon na naton ni ang programa. Ini kay ara naman may memorandum naman kita under MIMC 2023-013 nga patagaan naman siyang extension ini ang modernization program. Pwede pa sila ka-consolidate up to December 31. Then makapangayo man sila kung i-upgrade ini sa ginapangayon nila. Kung hindi, apply lang sila sang kulingon nga permiso na makapalo sila sang Philippine National Standard sa modernization program. Anyway, una na ni sang una required sila sang Department of Trade and Industry. Pero wala man sila naggiho until such time nga subong na sini. Pero kung i-apply na to nila kung upgrading, it will take so number of years rather. Madugay-dugay ini. Ay considering you will meet the requirements sang PNS in which nga yapat Euro 4 engine gamiton naton. Ang body nga this kind pwede lang isa aton. Diri sa lokal, pwede man ganit di sulilo kadamo man din nag-obra sa aton sang mga aton din mayo na maghimo sang kaha. Pero how about sa makina gamiton naton? Hindi man ta kagamit sang surplus, hindi ta kagamit sang second hand. So we have to acquire brand new engine which came from maybe kung Japan, kung US, kung China. So that will be hindrances later on nga ang epekto sa modernization program madugay. It will take so many years. So how about ang nagdalaga na subong sa modernization program? Labi na gid sa mga area na may local public transport road plan na like Iloilo City. So that is why while we go on sa mga ara na nga may kooperatiba, may cooperation nga may modernized units na, iyan i-look out sa gobyerno, kung ito-rise inila, eding remaining nga ginahingyo, well kami way problema. Basta implementar lang ang POMB sa nag-acquired na sa mga area nga nag-modernize na kay ini nga mga nagareklamo naton nga unconsulted ang ratio sinigamay man lang. Basihan naton sa ratio mas madako iya ang nag-consolidated na nga mga units in the Philippines sang sa unconsulted. Diri sa Iloilo ang nabilin mga 20% na lang or 10% na lang. Kay we are almost 90 plus consolidated diri sa Western Visayas. So that is why ang Iloilo una kit sa bilog nga Pilipinas nga nag-approve ang LTFRB sang aton local public transport road plan. Okay. Joms, sa bahin Bombodone. sang ikaw diti si subong pilang allocation sa ila sang LTFRB nga modern units kag pila na so far ang nakaabot sa ila kompleto na? So far, ang na-assign sa aton sa na-approve na sa per notice of selection nga gin-award siyang LTFRB kada ruta rather. Ang ikaw dito si may 11 ni karuta. Kung tingubon naton nga number siyang units nga na-award siya mon mga 284. Ang amon niya consolidated mga 380.
So may ara kaming consolidated nga waay may madala sini. That is why nga ginatingwa namon nganing consolidated namon on standby nga kay may ara man tata consolidated nga kung kisa mga units sina way kadalagan. So that is padalagan na nato ini just to comply our requirements of roads para ma-supply naton sigon sa LPTRP para ang ato mga commuters diri sa syudad sa Iloilo maserbisyuhan gid naton. So sa 284 ka mga assign sa inyo nga mga units, pila na subong ang mga bag-o nga mga units yung nga nag-abot, Mr. Alido, sir? May pending kami gan delivery subong nga 170. Pero ang among gadalagan nga units kay kami una gadalagan diri 28 ini ka units sa ruta nga Ongka Terminal to Iloilo City via CPO. Oo. So, the rest, mga traditional jeepneys, gyapon ni nagadalagan na, sir? Yes, correct. Mga traditional ini, nga amo ini, ang mag-abot ang mga units naton, 170 partial, i-distribute naton ni sa 11 karuta nga na-award sa aton under sa ikaw DTC. Pero sa sa san umaabot gali Sir Alido ang ining mga pending nga mga units? This is the common problem sa tanan nga mga applicant naton both sa kooperatiba kag sa corporation. Kaya ang bangko naton delayed katama ang ila approval. Kakadugay na namo na na-apply dira. We expect it kay may mga ara kaming affidavit of undertakings nga supposedly September 20 sang last nagligad pa nga September ma-deliver na po niya units. Pero until now ang iban na parsyalan, ang iban wala pa. Hopefully kabay pa ma-comply na Monday within this month or early part of April. So, why pa na-release sa inyo sang bangko ang inyong mga loan proceeds sa kumbaga sa Rizal? Yes, ulit. Kaya kung na-approvean na nini, may letter of guarantee na ang issue ang bangko, ang dealer ma-deliver naman lang na. Ano ko nung rason, Sir Alido, nga ang may delay sa parts ng bangko nga mag-release sini? Amo na kay ka stricto na siyang bangko subong. Line siya muna sa pag-apply naton, kadali lang, kayo na una kita. Subong kay may experience na sila, considering sa mga katabo subong bisan sa aton Kongreso sa Senate, nga daw ay man ilintidihanay kay parte sa implementation sa moderation program, ang bangko kung siya galang-alang man kay actually, sila kakapital sini. Private ba depositor ang nagapinance ni. Ang ginahatag sa gobyerno nga subsidy which is 5%, that is only for one unit is only 180,000. Tiyan mo lang na ang bulig sa gobyerno out of 2 million plus nga loan sa bangko per unit. All the rest sa private depositor. So dapat kapaniguro man ang bangko kay actually ang ila objectives lang makabayad gid ang ilang mga kliyente. Hindi kay makonfiskar siyang unit. Din man nila ibutang ni mga unit. Amo gani. So importante mabayaran gid mo. So amo nagapalang-alang sila kay gina-analyze pa nila ini. Kunini kamusta ning kooperatiba, kamusta ning ruta, viable bala ini. Kay reto nagadinumog na sa isa ka ruta, kay dapat tani one route, one franchise, one operator policy ini. Nga way mag-implementer. Subong diri sa amon sa Ongka terminal to Iloilo City via CPO, anom kami da nga kooperatiba nakadalagan. So imagine, hindi naton makuha ang objective sang modernization na kuhaon naton ang komitensya sa dalan. Okay. Pero ining 284 ka mga assign nga unit sa inyo, mga pila ang total nga amount sa loan sa bangko nga kinahanglan nyo sini nga makuha para nga
makakuha man kamo sang 284 units salin sa supplier, Mr. Alido? Actually, kung amount ang ato, i-times mo lang na, no? Kay right now, ang pinakadubo nga presyo is 2.4. Oo. Ang labanan niya presyo, 2.7, 2.8. Round off mo lang na sa 2M lang, be. Sa amon na nga number pila na, kadako-dako nga kantidad. So, mga dalagan sa panagkasad 568 million pesos sa Sir Alido? Di ama po na, no? Right now, kadamo pa sang kolorom kadalagan dire. Kung hindi na ton mauntat ini, ang lapakay sang ruta, sang mga kolorom kadalagan, maputo ang tanan niya kooperatiba. So, that is why, hindi mo mabasol ang bangko na strict observation man sila. Okay. Pero kung amo ni gani, kay since daw si Presidente Marcos mismo nagligad may pronouncement kag daw amenable man sini ang LTFRB ang bisan traditional unit basta kung pwede lang ma-upgrade kag malaga siya lang bala ang standards pwede gyapon nga malaw nga magbiyahe nga no need na iya nga maggasto pa gid ang co-op sang ibakal sang bago gid sini nga units sang minibus kung pwede man lang ang mga traditional nga mga units nga mga bag-o pa man or mga roadworthy pa man pa biyahon pwede man ini sa inyo dra kung may ara subong dra sa inyo nga mga units nga daw okay pa man ang iya sini nga unit abi kag pwede pa man ma-upgrade may mga amo na da sa inyo nga co-op subong Mr. Alido? Before isabat ko na tani bahala na sa gobyerno i-upgrade nila ang requirements sa PUBMB. Kay sa Philippine National Standard, Euro 4 engine kinang lande. Oo. Kung i-upgrade lang niya nato na, i-overhaul ta lang, hindi na amo man gyapon na dugay-dugay ma-produce man gyapon sang hindi maayong aso sa dalan. So, kung i-upgrade nila sang gobyerno, ang regulasyon, tibala ng government da. Pero so far as of now, sundon tanay, ang Memorandum 2019-013 nga dapat sundon naton ang PNH, ang Philippine National Standard sa mga modernized naton nga unit. Kakulugan, nga Euro 4 engine, mga height ya, ang kadakuon, sundon mo gid na. Suway kami objection da. As long nga ara sa guidelines kagasuhan sa gobyerno sundo naton. Okay. Sa subong anong status ang operasyon nyo sang co-op Mr. Alido since nag-operate ka mo sang sining mga modern units na daw mayo man profitable man para sa inyo sining co-op ang bago nga sistema subong sang pagbiyahe nyo? Honestly Bombodo ni sa nagpamati subong sa nagbiyo sa aton sa transport cooperatives. Waay gid iya ang kooperatiba tanan subong nagabako. Amo nga rason nag-unite kami sa Western Visayas ang korporasyon kag ang cooperative para ma-reach namon ang objectives, mabuligan namon ang transport industry. Nag-alyansa kami kabilugan diri para bangin isa ang amon nga tinutuyo ang maghugpong. Paano naton ma-resolver, magbuligay kami para matinad namon ang operation. Kay kung hindi dabon pagbuhaton ini, matumbalay kami isa-isa. Kay ang gobyerno subong nalimtan nila magsuportar, dawlain ang objectives nila. Unlike sa una, nga suportado ged under the Hotel Secretary Arthur Tugade. So, subong siya honestly, ang cooperative kadalagan subong, puro lang utang, halos na makasweldo, amo lang na, why na, masilduhan talang aton empleyado, ang staff naton, ang ginansa ginapabot, ang share sa mga operator members naton nga supposedly tagaan taman sila sa pangabuyan
hindi na mahatag. Okay. Sige. Ti do pareho man sa iban nga mga negosyo, Mr. Alido sir, sa una kuno ti ara gid ang kabudlay sa una, but while nagaamat-amat na ni stabilize dra naman ugaling kag magabawi kag hopefully ti sa inyo sining nga kooperatiba sining transport modernization program, that is also the case nga sa una since umpisa pa lang sang sistema daw may mga struggles pa kamudra, but later on kon mangin estable na ini kag dra naman kamo makabangon na Mr. Alido? May estable lang ini kung implementar naton ang local public transport route plan. Dapat ang nadalagan diri sa dalan kaya mo ina ang kasuguan naton under sa PUBMB. Dapat ang nakadalagan unit na lang sang kooperatiba, consolidated or modernized. Kay kung amo na lang nila sigon sa order sang ruta na assign sa amon ang kadalagan, we can assure na makakita man kay ang number of units na kadalagan suitable sa mga pasahero naton adlaw-adlaw. Sige. Abong budon Okay, Joms? Sige sir, dugang ko lang sir. Kay ti amo tong na-mention gani ligan ni Congressman Aspares man sir nga sa mga kooperatiba hindi gid magpatama purchase ka unit kamo kung mag-abot ning unit nyo di nyo ni pang haboy sir nga ruta ang iban. Hindi kay ang gina-purchase naton may assign na ni isang notice of selection kag sa awardee. That is why may mga consolidated kami nga naga-number sa mga, for example, 48 sa isa ka ruta. Ang gina-award gani 19 lang. So, ang tendensya namon ay butang lang namon ang iban nga consolidated namon sa iban nga ruta nga way kami sang units. Like for example, sa Lanit namon, 26 na ka units ang nabilong sa amon. Way kami idra sang area. So, dira namon na ihaboy sa ila. So, hindi na kita kapatama sang order kung hindi authorized sang LPTRB o hindi authorized sigon sa local public transport route plan. Sige. Sir, thank you gid sir. Bambudone. Sige. Thank you gid. Thank you very much sa tiyon nga ginatag mo sa amon. Kakabay pa nga maintindihan ang isang aton government nga bulubansyon Manila. Kami iya pagi diri sa Bombo Radio, pagi sa programa mo Bobodone, inapangabay gid namon nga kami iya nga nagsabat sang modernization program nga nagpati sa gobyerno. Daw kami pag ginaapi subong. Subuligan nyo kami kay kami sunod sigon sa kapati kami nga programa maayo karon dogin pabayaan kami. Atong gamay ka ratio sa mga drivers operators nga halin sa una matig-agi ni aton pa patihon kay nagsunod sa tabong daw amo pang pasundon. So daw reverse. So tani i-balance lang naton. Sige sir, thank you. Good morning. Thank you very much. So muna po niya, nabatian si Sir Rizal Alido sang ikaw DTC. Sige, ti masubo man ning kapalaran karon na part sang ikaw DTC. Hindi lang sa ikaw DTC kay sa iban nga mga transport cooperatives nagapati kita daw amo-amo man ning ila sining sitwasyon na Bomojomar kay ti inangin kuan mo indecisive ang aton sining gobyerno kag bangod sa kakulang man sang pagplastar gid bala sa mga dapat ipang-konsidera before gin implement ining polisiya para nga diretso tay subong yan kimpay sila, ma-side sila sa kooperatiba, ma-side man sila sa nagapanawagan niya karon kontra sa sining full face or ang full face out sang mga traditional jeepney. But siningon daw sunod sa Agos man lang yung mga policy makers naton ding sa pag-implement sang transport modernization program, hindi sang interest sang public gid ang una-una nila ngaging consider kundi lain niya nga mga interest tong gin kabig nila ti subong nabatsagan niya sa iban nga mga kooperatiba daw gin pabayaan sila kay
bangod sa nagkakatabo ni subong Bombo Jomar? Amo man gani ang gina-question ta diri Bombodoni nga do umpisa lang nagbagong administrasyon do ano do kasubong nga do ginpabayaan ning mga kooperatiba. Diri karon sa may syudad sa Iloilo. Sige. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Maraming nga salamat sa kay Bombo Jomar Villa. 5 minutos antes maglas sa aga atensyon sa mga kabombo naton sa aton sining mga promo participan sa nasiling tanagina, no? Magluwas sa aton sining mga daily draw winners, mayara pa kita sang special winner para sa aton sini nga Buena Mano Salvo year 17 na promo sa mga naghulog dra sang proof of purchase nga Silver Swan soy sauce. Atensyon kag standby kay ari na lawagon tang aton sini nga special draw winner subong adlaw sang Lunes. Makinig ng maigi dahil i-announce na ang daily winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Ang aton sining nga mapalaron nga special draw winner sang Silver Swan soy sauce ini nagamit sang proof of purchase nga Silver Swan soy sauce. Magabaton sang 500 pesos nga cash, special cash price ini halin sa Silver Swan. Taga syudad sang Iloilo ang aton sining special draw winner. Syempre nagamit sang Silver Swan soy sauce nga proof of purchase kay hindi man siya magdaog sang special price sang Silver Swan kung hindi sang Silver Swan soy sauce iya sining gamit. 46 years old, taga San Jose or South San Jose, Molo, Iloilo City. Congratulations gid sa aton sining winner si Marshali Villanueva. Marshali Villanueva sa liwat. Marshali Villanueva sang South San Jose, Molo, Iloilo City. Ikaw ang mapalaron sining Silver Swan soy sauce special prize winner. Ginlawag mo sining pangalan may 4 minutos antes mag last sag. Ang aton sining special draw sa gyapon gin supervise sa aton sining representative nagikan sa Food and Drug Administration nga si Miss Gemma Tabiano. Sa special prize winner naton nga si Marshali Villanueva, magdala ka lang sa imo sining duha ka mga valid IDs nga dapat taga photocopy na i-claim imo sining 500 pesos nga cash prize nga nadagan dri sa Buena Mano Salvo year 17 promo. Dugang karon nga mga balita kag bantayan pa ang paglawag naton sang iban pa nga mga daily winners subong adlaw. Ang iban nga mga balita bantayan karon sa Bombohanay sa udto. Ini si Bombo Donnie Digala para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!